Wala ka, nagkabalatian, tungod kay nga man, kontrolado ang bugat o ang timbang mo. Kaya naka-D3 Bio ka adlaw-adlaw. D3 Bio with Physio. Ako si Jay, taas akong sugar. Pilas ko, dugay mag-ayo. Pero sa nagtumag ko sa D3 Bio, ang pilas ko dasig na lang mag-ayo. D3 Bio. Ang D3 yung may Physio. Ang Physio yung may D3. D3 Bio. Mabakal sa mga butika. D3 Bio. So ang D3 Bio hindi lang kaya makapatay sa virus, no? Hindi lang kaya makapatay sang kagaw kundi pati fungi. Ang fungi paborito ya ginipuyuan ang aton nga mga panit, ang mga alagyan pasulod sa aton lawas, no? Ang sa mga babayi ang ilang flower, sa aton sa mga lalaki both male and female sa baba naton, no? So pwede na da magpuyo ang fungi. Kung naka D3 Bio ka adlaw-adlaw, layo ka sa ginatawag naton nga mga fungal infections. Kay ang D3 Bio may ara medium chain triglycerides, no? 3 ka medium chain triglycerides nga kaya makapatay sang fungi, ang lauric acid, caprylic acid kag capric acid. So hindi lang dira nagatapos ang mahatag nga benepisyo sang D3 Bio. Pagsulod sa imo lawas, himuon pagid ini sila monoglyceride. Ang lauric acid mo mahimo monolaurin, ang caprylic acid mo mahimo nga monocaprilin, ang capric acid mo mahimo monocaprin. Ina tanan kaya makapatay sang fungi nga pwede magatugas ang imo pag-ubo, sang imo nga skin diseases, sang imo nga urinary tract infection. So kung naka D3 Bio ka adlaw-adlaw, layo ka sa sini nga mga balatian. Going back to kakatambok, isa sa mga paagi para magniwang kadasig, mag-carbless diet ka. Inablang you shed out, kuhaon mo tong mga grabe nga carbohydrates, Stop mga ang mga matamis, tinapay, mga pasta. noodles, pasta, miki, bihon, kanon, jutayon mo na. Isli na D3 Bio Oo, galingin ulo mo na, kaya daw kulang ka sa energy. Pero kung ga D3 Bio ka, ang D3 Bio ga provides mo sang alternative source of energy to your cells. That's why nga kung ga Jita ka, dapat ga D3 Bio ka. Namiya Jita, tubig lang ang tubig, tapos D3 Bio. Oo. Mas dasig ka man, no? Hindi ka mag-hypoglycemic. Ginkagat ka sang lamok, ginkagat ka sa mga sapat-sapat, no? Ano imuon mo? Kwa ka sa D3 Bio. Ang D3 Bio nga, iputang mo. I-haplas mo sa imo skin. Kaya ang D3 Bio may anti-inflammatory properties. May ginatawag pa anti-priotic, no? Anti-priotic nga properties which is really good against skin bites, no? Kung ang alternative mo sa corticosteroids nga ointment, butangin na sa D3 Bio. Makuha na yun ang katul sa mga insect bites. So amo na ang bintaha kung adlaw-adlaw ka sa nga gainom D3 Bio. Hindi lang nga makontrol mo ang kagaw, hindi lang makontrol mo ang virus, bakterya, kaya pa niya mamligan ang madamo pa nga mga kaayuhan kung ikaw adlaw-adlaw gainom D3 Bio. Wow, right? D3 Bio. D3 Bio. D3 Bio. Ako si Lito, isa ka mason na diagnose na may balatian sa atay. Nabatian ko kaging testingan ang D3 Bio. Nagbalik na sa normal ang atay ko. Salamat sa D3 Bio. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may Physio. Ang Physio yung may D3. Mabakal sa mga butika. D3 Bio. Health News. D3 Bio. D3 Bio. D3 Bio ang suplemento ko. Kakas ang ubok ang sipon, kakas ang trangkaso. D3 Bio ang suplemento ko. Bakterya ka virus, ubo sa D3 Bio. D3 Bio ang suplemento ko. D3 Bio ang suplemento ko. Klinika D3 Bio. Mabakal sa mga branches ang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. BTX 500 ang aton nga suplemento. BTX 500 diabetes, arthritis, magkaayo. BTX 500 ang high blood mo sigurado magkaayo. BTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 epektibo nga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500 mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500 ang health mo protektado. DTX
DTX Coffee Mix, kape nga detoxify sang lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, kape nga detoxify sang lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix na detoxify, namuling magpaniwag kay tutong at kay inday. DTX Coffee Mix lawas na piluan, diabetes ligawan. O magkape na ta, DTX Coffee na. DTX Coffee Mix, nakatabi ka na, nakadetox ka ba? Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy, good news! Bangod sarang na kamo nga makapakonsulta sang libre. Libre? Libre! Iyari ang mga masunod ng mga schedules and consultation sa Pasay City Branch. Magkadto kada Lunes kag Huwebes sa Salvacion Street, near corner A Pani Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasay City. Sa Haro Branch naman, magkadto sa adlaw sang Martes, Miyerkules, Biyernes kag Domingo na hamtang sa Ilope Street sa kilid sang Robinson Saro. Ikayong lawas salungan halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. Ko si Ricky, isa ko ka-guard, sige kog pulang, tuti kog buntag gabi imo, nanglan sa akon nga kubra, alito gid ko sa 24 oras. Gatikid ko, vitamin C. Ang Mighty C, gabis gid pagpabaskog sa lawas. Mighty C, mabaka mga butika. Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. Ako si Rosita, may dyslexia ako. May nag-recommend ang Mighty C Alkaline Vitamin C. Maintain ko ini for 3 months. 1 capsule 3 times a day. Basta subong kung mag-abot ako ng menstruation, nagid ako makabatsyag sang sakit. Mighty C, mabaka sa mga butika. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Oras sa K5 News FM Philippines sa Philippine Standard Time, alas 7:07 sa aga ang oras. Ginadulong sa ito sa kalawan sang Mighty C. Mighty C, ang ginpabaskog nga alkaline nga vitamin C. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. The People's Forum. Programa nga hilway sa pagtalakay sa mga isyu kag kontrobersiya. Balanse nga pagpatpat sa mga balita. Komentaryo nga patas. Kag wala sang ginakahatukan ang pangapin sa mga Ilonggo nga wala sang talangpan. Foro de los Pueblos, the People's Forum, a top commentary program that is comprehensive, objective, analytical, informative, and no-hold-bar discussion of hottest issues. Foro de los Pueblos. Mas gid pabasko, mas gid pasadya, ang magalanog sa inyo tagsa kaaga. Ted Aujero Francia, kag Ray Espeja Umalay para sa Foro de los Pueblos. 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 Ang kampiyon nga tandem sa aga, Ray Espeja Umalay at Ted Aujero Francia. Foro de los Pueblos. Hi! Hello! Good morning! Mayong aga, Pilipinas! Mayong aga, syudad kag probinsya sang Iloilo. Good morning, Western Visayas! Welcome na sa aton sining pagpangalagad mga ka-K5 sa programang Foro de los Pueblos, the People's Forum.
Today is Wednesday, adlaw kita sang Miyerkules. Sa bulan sang Marso, pietsa 20 kita sa karon tuig 2024. Today is March 20, 2024. Kamusta ang aton sini nga mga ka-K5? Kamusta ang aton sini nga bugtaw aga pa? Kamusta ang aton sini nga paghimo sang aton sini nga palamahawon aga pa mga ka-K5? Kamusta ang aton sini nga pagpangapi-ngapi sang Klinika DTX Coffee Mix? May kape ka na naka-detox ka pa. Alas 7:10 sa aga mga kauturan, ginaabi-abi tanang aton sini mga suki nga mga tagpalamati, mga pinalangga naton nga mga ka-K5. Nga nagupod na sa aton sini nga pagpangalagad sa nakalain-lain naton sini nga mga relay station sa kabagusan nga probinsya kag syudad sang Iloilo. Nagaupod kayo nagpamati sa aton via K3FM Leganes 101.1, sa K3FM Kalinog 100.1, kag K3FM Miagaw 105.1. Good morning man sa mga taga-syudad sang Pasig, mga ka-K5, mga aton sa mga kulturan sa may Pasig City nga nakatutok sa karon sa K5 News FM Pasig City 89.1, mga ka-K5. Ano to gani nga sityo tuging katuan ni K5 na dilin sa utong kahapon nga sa pagkadamo-damo sang K5 News FM listeners ang nagaupod sa aton mga ka-K5 dira sa may barangay sa may Pasig City niya, Sitio Riles, barangay Punong, Sitio Riles, Pasig City. Nagabaha ang mga listeners sang K5 News FM Philippines. Good morning din sa mga taga Barangay Punong Barangay Punong, Pasig City. Madamo nga salamat kay kanamo-damo sa mga nagapamati sa K5 News FM, mga ka-K5 sa aton sini nga mga kauturan no? At least padayon lang kamuda sa pagsuporta sa K5 News FM, no? Kaya sa tagsa ninyo kapamati adlaw-adlaw, no, maanad na kamo nga ang K5 News FM ang inyo sining nga ginaupod sa tagsa ninyo kaadlaw. Ay gani sa mga ka-K5 na tundra sa may barangay Punong Pasig. Thank you! Alas 7:12 mga ka-K5 sa aton sinibaro kapag pangalagad. Ginatamyaw taban sa mayong aga ang aton sining mga suki. Labi na gini nga aton sining mga fans club members. Ngayon po gid sa aton sinibaro kapag pangalagad. Ang aton sining mga K5 taxi patrollers, K5 taxi patrollers nga nagapasada subong aga, halong-halong sa pagbiyahe gabay pa nga mabugana ang inyo sining income subong aga. In Jesus' name, Amen! Alas 7:12 sa mga ka-K5 naton nga mga ka-K5 Iloilo Solid Supporters, KISS, nga nagupod kayo sa aton sinibaro nga pagpangalagad. Good morning sa inyong tanan sa aton sining nga mga katapos ng WBTC Modernized Jeepneys na always nakatutok sa ka-tune in sa 88.7 K5 News FM Iloilo, ang kampyon nga istasyon sa syudad sang Iloilo, K5. Ang kampyon nga istasyon, K5 News FM. Hindi na gid mapunggan, nag-arangkada na ang pagpangalagad sa inyo sang K5 News FM Iloilo, mga kauturan. Radio Bandera sang una, subong K5 News FM Iloilo na. Para batagan ng tabala, mamugin na liwat-liwat, tanikikbugan mo sang mga pamangkot bala sa aton nga. At hindi na tong Radio Bandera, daway na kami bati sa Radio Bandera. Batian nyo kami Hindi lang kamo aware nga ang Radio Bandera, K5 News FM na subong. Sa K5 kamo kapamati, pero muning Radio Bandera sang una. Ayos! Kita sa nga gapamati sa K5. Mayanan nga Radio Bandera ning radyo ko nga nag K5 na ni subong ang tunog yaman. Di na tong Radio Bandera man. Ang Radio Bandera sang una, K5 News FM na subong. Di ba? Kampyon nga istasyon.
Alas 7:14 ang oras sa aton sa Libarwa nga pagpangalagad. Ginaabi-abi ta mga online viewers nato nga nagatutok via Facebook Live. Mag-share, mag-like kay ang nag-share sa amon nga Facebook Live, madamo sang blessings nga magabot sila kabuhi. Share and share. Share the live mga kakaypay. Mabatian kita sa K5 News FM Iloilo 88.7 FM. Amo man sa pila naton sini ka mga social media platform sa YouTube kag sa TikTok mga ka-K5. Ang aton sini nga mga OFWs abroad. Nga nag-upod naman sa aton sini barwa nga pagpanglagad kay Sir Racleb Brelia. Good morning ka-K5 Ray. Skyblob Game Farm Saint Rita Oton. Nonito Sumbong. Barangay Santa Rita. Okay, Barangay Santa Rita Oton. Kay Mama Rita Liana Michelina, hi, hello, good morning, ka-K5 Ray. Eric Canizares, Johnny Melendres, mga ka-K5, ihitawagan si Eric sa iya sininga plus report. Ka-K5 Paul, Laura Sumagaysay, Johnny Melendres, good morning. Sa aton sininga pagpangalaga diri sa K5 News FM Iloilo, Reynan Galarda, ng aton sininga K5 Taxi Patrollers, Azon Pineda, Mayong Aga, Maricel Baloro Casiple, and kay Sir Flo Tabs nga nagaupod gid sa aton sa Barwa nga pagpangalagad. Alas 7:15 mga ka-K5 sa K5 News FM Philippines. Ang oras gidulong gid sa aton sa Klinika DTX Coffee Mix, magpangapinas sa Klinika DTX Coffee Mix. May kapi ka na naka-detox ka pa. Sa mga wala pa makabangon, wala pa makamugta, wala pa makadigamo. Abi bangon na kay alas 7:16 na. Adlawon tanaron siya 38 degrees Celsius. Ang ginalauman nga init sang panahon diri sa may syudad kag probinsya sang Iloilo. Kay gani stay hydrated, inom sa maramong nga tubig para malikawan ang halit nga dala sang tuman kag grabe nga init. Ang kampiyon nga tandem sa aga, Ray Espeja Umalay at Ted Ojero Francia, Foro de los Pueblos. Hoy! Pagpararangon ro kamo dyan, kag magpararigos, adlawon tanaron dyan, gapanima horontinyo, bugtaw ron! Bago na! Alas 7:17, kag magpangilamo sa Klinika DTX Beauty Soap. Kag magpangnosno sa imo ilok sa Klinika Dio Fresh para ka sa mga angsod kag baho sa imo nga ilok. Mabakala mga produkto garantisado ni Dr. Meloy sa Klinika de Alternativo Medicine and Wellness Center sa tanang mga product center sa Miagao, Pasikag, Haro Branch. Alas 7:17 sa pangalan sa serbisyo publiko. Kaming inyong kinanda nalagad nyo sa kanginan, katandem ninyo sa tagsakaga, ka-K5, Ray Espeja Umalay. Pilipinas, maayong aga, K5, Ted Ojero Francia, a blessed Wednesday morning sa tanan. Tunga-tunga na sang simana K5 Ray, March 20 na and expected sa buong adlaw nga mangin mainit sa gyapon ng panahon. Ang heat index, inapaabot sang pag-asa nga maglabot sa 38 degrees Celsius. So keep hydrated, inom gid amo tubig, kag magsuksok sang light colored nga mga bayo agod nga hindi ka mo mainitan, kag kung magawa gid man kamo magpamayong, magkalo, kag magkudong parang hindi ka mo maigo gid directly sang init bangod nga kadamo ini sang mga ill effects suno sa Department of Health nga kung maigo ka sang init, heat exhaustion, cramps, kag heat stroke ang maagom siniga lalain ang imo siniga pamatsag, iban sini K5 Ray naga nosebleed. Hindi bangon sa paghambal in English, kundi ginapambobla, nagasunggo bangod sang kainit sang panahon. Pero hambal sang Department of Health nga sa sining mainit nga panahon, nagatulhaw man ang mga balatian pareho sang dengue. Although ang dengue usually sa tingulan bangod nga nagasupot ang tubig sa tarog or dira sa mga flower vases. Pero bisan pa nga mainit ang panahon, mala ang palibot, pero may 227 kakasos ang dengue sa probinsya ini sang Iloilo. Sa syudad way panimalista, may duha ang patay sa dengue sa probinsya sang Iloilo halin Enero hasta Subong. Bangod sa init, may typhoid fever, hepatitis,
ang mga food indigestion kag pagsakit sang tiyan bangod madali nga magpanos ang pagkaon kag ara man ang hand, foot and mouth disease or HFMD nga ginatubang sang tawo kung mainit ang panahon. And above all, ang atong panugyan sa tanan, inigid magpainit sang ulo, stay calm, stay cool, chillax, kag hindi gid pangakig because bangod sa mainit nga panahon nagaalsa ang imo sini nga temper and mabudlay na kung mabuyan mo nang hindi manami nga mga tinaga. Mas maayo pa nga magpamati sa hinay nga hambal sang maalamon nga tawo sang sa magpamati sa singgit sang buang-buang nga pangulo. So stay cool, lower down, tone down aton nga tingog para malikawan tang mga conflict ang pag-ilinaway bangod sa mataas nga tingog, bugras nga tingog kag hindi manami nga mga tinaga. Kag sa matag palamati tang ara dira subong nga pamati pa, las 8 inyo nga sulod sa klase or sa opisina, magpaligo na manghapon, DTX 500 Beauty Soap, my virgin coconut oil, organic ini nga habon, problema mo sa punggod, arikis, alapap, whiteheads, blackheads. Worry no more. DTX Beauty Soap, kag para mahumot ang ilok, Clinica de Fresh. Para mabakod ang immune system na K5 Ray, tumargid sang D3 Bio, DTX 500, kag Mighty C. Mga produkto ini di kalidad sang Clinica de Alternativo Medicina and Wellness Center, mga produkto ni Dr. Ramel Itang Uy. Kampiyon nga istasyon K5 News FM. Alas 7:20 mga ka-K5 sa ito sa nga oras. Good morning, Julita, Dr. Magayon, Glory Blanco, Sino Nagalio, sa Miag-Aw, Maricel Balaro Kasiple. Please like and share. Ma'am Bing Spence, good morning. And kay Ma'am Marie Talia Michelina, Laura Sumagaysay. Standby sa mga ka-K5 naton. May flash report kita na gika naman sa patrol. K5 News FM Flash Report. Naka-standby para sa kampiyon nga flash report si K5 Eric Cañizares sa mga K5 sa drug bypass operation ang kasasubong sang City Drug Enforcement Unit Team sang Iloilo City Police Office mga K5. Balonta ko din nga barangay kag pila ka mga gramo sang ginapatian illegal nga droga naman ang nakompiskar sang aton sini mga operatiba sa report ni K5 Eric Cañizares. Sa kampiyon nga report, please stand by. K5 News FM Live Report. K5 Eric Cañizares sa patrol, K5 muna sa kampiyon nga report. Kaki 5 Ray, Kaki 5 Ted, good morning kay sa aton sini nga mga tagpalamati. Dari isa ka drug bypass. Katapo ka station nga drug enforcement team sa Mandurriao Police Station. Dari sa Barangay Airport Mandurriao. Ang aton sini nga mga operatiba nagpakuno-kuno nga construction worker. Gilubong nila ila ko galingon sa construction site. Nagpakuno-kuno gid sila construction worker. Aring ka sulat subong operatives di ba? Oo. Nagasok-sok diya sang bayo sang construction worker. Tuwag ni, sang construction worker. May harap pa sang protective helmet. May tawag ni, may costume pa sa. Okay, pero natabuaw paano na dakpan kag na patigayon ining drug bypass operation na K5 Eric? Sa briefing naton kay na K5 Ray, K5 Ted, nagpadangat sa mga report nga muni nga madabo diri nga nagakadto nga mga construction worker nga nagabakal sa nga illegal nga droga. Tisunod diri kay Sir Campbell nga wala pa siya kuno kapungko ya sa ngipe diri sa Mandurriao, nagalupok no ni kunong pangalan niya nga nagabaligya droga. Diya muni nga gin-monitor sa aton sini nga kapulisan kag nag-positive ang ilang nga monitoring kag ginkondakan test by kag ang nabakal nga una ginpa laboratory dito sa PDEA kag nagpositive nga shabu isubong nga bakla naman anong ngalan sang subject? Ang subject si Edwin Oribe Jr. Edwin Oribe O-R-I-B-E Oribe. Yes, Kaki 5 Ted. Oo. Taga ano nga barangay exactly? Barangay ano? Old Airport. Okay, Barangay Old Airport Mandurriao, din nga nadapit da. Diri mismo sa nasunugan bala Kaki 5 Ray. Tiga nagpakuno-kuno construction worker, ano construction worker gining trabaho sang subject? Yes, panday ni siya kuno. Okay.
Damuning ang aton sini nga mga operatiba. Tapos kimaligaan yung operatiba ta. Correct. Okay. Ano ito first name? Edwin Oribe. Pila edad dyan 23 anyos ini siya kay Single. Mojang duro pikao, moja? Yes, amon siya Interview tayo kakipay ba kakipay ba Eric para at least siya 23 anyos. 23 anyos ini siya. ito siyang ang talawag dito ang Sir Edwin? linya. Oo. Itawa na yung cellphone, may istorya ta. Sir Edwin, si K5 Break, K5 Ted, sa K5 nyo sa Pamililo, magpangikot lang. Sir Edwin? Sir? Oo. Imo diyang mga droga nga nakuha sa imo? Oo. Tinga nga gagamit ka o droga o? Sir Edwin? Mabatian mo ako. Si Ted ini, Ted Aujero Francia, kag si Sir Ray Umalay. Gibi sa gibi. Sa gibi ka o? Ha? Sa gibi ka o? Nga nagibi ka o? Sir? Oo. Anong tinga nga kabaligya ka pa droga kay bala mo naman nga siging kampanya sang pulis? Ano gid ibian mo sir kadu ga emotional kagay daw may ginakabalakan ka nga pamilya bata ga mabilin kay ikaw na may pabangkot kay pa direct. Ikaw na lang da kay Sir Edwin, nga baligya ka pa ni sa droga. Ano yung rason nga balaan mo naman nga bagay na huwag yung ginadumilian yung pabrigya sa siya po? Sir? Dili mo yung kita mo sa pagpamanday, gusto lang na baligya mo ka droga? Ang ginakita mo sa yung sweldo mo ni mo, sakto mali baka ka sabo? Sa batya ka kay Paberek, i-relay na batian sa batya kay hinay mo, i-relay di sa mo na sa batya? Oo. Aminado, ini nga iyan yung droga nga nakuha ka kay 5 break, kay 5 dead. Amoni ko nga daw ulo-ulay, naman ang balat kay sa kapigado. Sa single? Oo, single niya siya. Why sa... Nagadara man na sa airport? Barangay airport man Turiao? Yes, kay 5 dead. Oo. Di pa man ko tabi kung ano gid nga gaybi gid siya, ano gahinulsol sa, may ginakabalakan sa sagwa, ano? Kaya nag-emotional ka, may ginakabalakan ka, may napamintar ka. Hindi nagagawa. Ha? Sige na, may kinakala mo din. Kahit tayo sa patay na, balik kami sa kapampuwi. Tembal mo nga droga ka wa para nga nami matsag mo kung maka-droga ka sa cobra. Sir, kakipay ka Eric? Kakipay Eric? Kakipay Bray. Ano iya classification? Drug pusher, user, ano? Drug pusher din siya at the same time nagagamit sa droga. Ba? So ang iya gidan siya ginaruling ya bakal yaman sang iyang bisyo. Amo ni kon may magbakal ko sa iya nag-driga plus star kag libre man sa kakifebre kakifebted. Sa construction site ng ginhanot sa pulis? Ay hindi dari gini mismo sa iya sini nga tagpi-tagpi lang niblang nga balay kay nasunog ning nga balay din Isa sa manasunogan na ligad nga bulan? Yes, kakifebted. Iyan ang balay da, subong? Yes, iya gini balay. Isa lang siya nag-star? Doon siya lang na sa star, sunod man siya kakifebre, kakifebted. Ano nakadugay nga nag-engage siya sa illegal drugs? Dugay naman ko pero nag-stop na siya sa February. Pero doon sa sining bulan naman, nagbalik naman siya. Nag-stop siya sa February, kay why siya waward? Why siya ka kwarta, tingin mo nga nag-ubra-ubra siya panday. Pero ever since, mga pila na katuig? Pila ka na kay katuig na nag-engage siya? May isa katuig na, no? Mga isa katuig na kakifebre. Okay. Di niya kung nakuha yung droga?
ginadrop na di ko sang migo yata yung pamangkot man siya naton kung taga diin migo niya way man siya gasabat kay ginadrop man lang ti through text messenger man lang nila kontak. So, sa makita mo na ka K5, Eric, mga pila na tanan ka gramos ang ginapatian illegal nga droga nga recover da ka K5, Eric, kag pila ka ang iya sini nga market value. Sa anom ka plastic sachet lakip na dring buy-bus item ginabanta mga more or less 10 grams nga mayara sa nga estimated market value nga 68,000. Kaya mo ni confirm taton ini kay Captain Campbell karon kay K5 Ray kay K5 Ted. Naagahan gid ka mo no oras ka muna ano oras ang pagplano ni siyang aton mga kapulisan da. Alin pa nilang ligad nga inadlaw ka K5 Ray kay K5 Ted kanang kito makilas ning subject. Di paano nagpalubong ang mga operatives na nagpila kadlaw man obra-obra nila sa construction site? Oo, nagpakuno-kuno sila sa construction. Di pila kadlaw? Mga pila ka kadlaw nagpakuno-kuno gani sila sa construction worker sila. As construction workers? Dugay na kuno nagpakuno-kuno. Dala surveillance. Oo. Dala Amin surveillance. At sa bright ideas man sa mga police bala. Kuan ka na, camouflage ka man bala. At least, hindi ka K5 babalaan mo nga ging preparahan gid. Hindi bala koon nga nagbakal ka lang kamatis tapos may baybas ka na bala. Oo. Para for accomplishment sake. For accomplishment sake, ariya gimplanuhan gid makuna pila kadlaw nga nagpakuno-kuno nga amo man iya to nga lampos ang masok kag kali nga lutak to kag pala to. Ang budlay sa nabala basi matiktikan ka nga basi kuan palubong ni Blau, asset ni kag basi do ka bala sa sulod sa construction site. Siya lang isa da sa construction site ga tira kay 5 Eric. May mga kakadto man diri siya nga parokyano niya. Kay ti dira nga daan sa way kita gambal nga ang mga panday da sa may Mega World kay damo pa sa mga ginapatindog ang mga high-rise buildings mo. Yes, correct. Mega World pa kadto na to sa may dira sa area na da. Hindi na malayo nga may iban gida hindi tanan na nga posible nga gamit da kay ti para nga ang rason nila sina nga magtaway la paminsaron, hindi sa pagkapuyon kay iban sina sa gabing obrahanay mo. Hindi na malayo kay sige construction da sa Mega World gid nga area. Damo building na ginapangimo subong mo. Yes, kay Di mga pangayaw pa ng iban dira nga mga trabante. Tiyan mo mga alog nga pa na mo. masami nga mga parokyano. Ano? Amo ning masami nga parokyano, mga construction worker. Oo. Ito sige-siging sweldo mo ng ng regular. Oo. Di kon ikaw, why kita ga bilito la sa Panday Abe? Bila to yung nakuha sa'yo, 63,000? 68,000 ang nga value. Duro kwarta na ba? No, kung ma-dispose ni sobra pa ni galing ko sa 68,000 ka K5 Ray ka K5 Ted. Oo. Kay ang 1 grams kung sa kwaol na to sa ginakuha nila 6.8. Pero kung sa street na niya, kung sa mga Ang isa ka gramo, dalanon, 6,800? yes. Ang guda galing mahal galing. Pero kung i-dispose na ni ka K5 Ray ka K5 Ted sa mga dalanon, nagadadalaga na ni 20 mil. Grabe nga kwarta sa Shabu, no? Galing kang imo na da kontopaan kay 5 Eric prisuhan. Kung di prisuhan patyo. Laban-laban gid. Oo. Very good May kayo amo na ni dakop subong- nila ni. Ka-K5 Ted. Mayo gid na dakop nila. Amo ni Di nang iya sini nga kuan area of assignment na. Ang area of coverage na din sa din niya nang inapangligya. Sa initial pa lang naton diri sa iya mismo nga barangay kag pilaman ka barangay diri sa Mandurriao. Pero confirm naton ni kay Captain Campbell ka K5 Ted. Way naman sakbato. Away nga. Oo. Daw ay matinuruga, no? Duro-duro pika na kagi ja priso nga mga tabi. Or may record. So mga pika nga ni ginapang Kasi piso duen. Wala kuno ka K5 Ted gin paungod yung gini kung tato. Pero dira gid na siya taga barangay airport Mandurriao gid siya to mandok gid na siya da o kun nakasalin na siya da. Tumandok gid diri siya kuno ka K5 Ray. Tiko to mandok ko sa mga kabugtuan daw ay mga utod. Wala siya na lang ni kuno siya nagapangabuhi diri ka K5 Ray ka K5 Ted. Kay si nanay niya patay na. Way ka na pamilya tapos mo bra ka pagkatuntuhan.
Kung madakpan ka, dito kay mo si presuhan, imbes sa mga buhi kinsakto, kay isa ka lang kagdagaysanon ka lang di sa kalibutan na kay 5 Eric. Correct. Amo ni Sige. kaki 5 Ray, kaki 5 Ted, nagapadayon subong ang inventaryo. Ilag na balay, kung kilahan niya lang. Ilagi niya balay. Anok dako? Amo ni siya ang nasunog, bala sa nga tinalikdan nga mga simnimana. Kag dugin tagpi ilang sang sin, trapal, kag ginpatas-tas siya kay kung ulan nagabaha man sa dalom. Amo ni nagakita naton diri gani nagalinaptapang ya sini nga mga kagamitan. Pati amo ni tay bila kun nasunugan ka na, pero gusigit pa tayon gyapon sa pag-engage sa sining illegal nga droga kaki 5 Ray, kaki 5 Ted. Easy money mo. Diba siya nasunog na iba niyang item da, ligad? Ang maging pumangkot siya ni sa ngaton sa mga operatiba, diba si kung na ubos o sunog yung items sa nigad, blati, wala man kuno na safety yaman. Safety yaman, una yaman safe ang droga kaysa sa gamit, you know? Wala na masunog ang mga bisne kag mga bayo, kundi importante ang legal drugs siya, keep safe. Bamo kung amo ni estado ya kabuhi ya kaki ni laban-laban yung iyan nga estilo ni ano lang ang tawag ni ganibla ano ni ang palayhon blaw nang pabligya lang siya balik ya ang income ang komisyon o gamay nga ginansya mo iya Ano pati gayon lang kung kumprahanay amo ni estado ya wala nga lang maguro makapangumpra sa illegal drugs para ibligya. Pero layhon Layhon lang. Kay 5 Eric? Kaki 5 Ray, supong, natapos mandri ang inventaryo. Kasi pagkatag-on din siya sa Maria Police Station. Kaya mo nung pagkapastaan siya sa kaso, kapag lapat sa Bicaclay 165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002, kay 5 Ray, kay 5 Ted. Huwag ituntat ang legal drug operation din syudad, no? Kagabi, may araman sa may tansa. Bonifacio, no? Malalas Grabe kanyang, grabe atong si Roger de Hicason to, no? Yes, tapos may nadakpan man to sa Damuong Saniway. Ang barangay Tanod commander sang barangay Solanga Kabatuan, dakpan man. Ining si Felipe Villamor. Duro-duro, no? Laod-laod gidya, way nagidya kuntat ning legal drugs diri syudad kas probinsya. Signal mo. Signal mo do garo. Ro. May ada. Amo to kadako tiya kagabi sang recovery sang aton sining ICPS-1 masubra to ya 380,000 pesos. Amo tong kay Roger de Hicason. Yes, kay 5 Ted. Kuan sa taga Barangay Consolacion San Miguel, pero meter installer sang kuan ning more power to. Yes, kay 5 Ted. Sa more power, no? Titiway man ilabot ang more power de kung anong iyaya nga mga personal activities. Oh, yes, sir. Iti contractor, usually contractor ni sila sang more power, hindi mayang empleyado gid sa nga regular. Grabe, no? Sod-asod, no? Barangay Tansa Bonifacio, subong dira naman sa Barangay Airport Mandurriao. Yes, kay 5 Ted, dari naman sa airport. Duka, ari makita naton blaw, duka dalagko nga bilog-bilog pa, way pabla na pang packing nga granules, tawag sa granules. Yan pa na, pinuhon pa na, kung sa aton iga pa galingon pa na. Iri pa kay pack pa nila. Di ba ka mo na biyong isa ka pack ng hangguda na tagpila na? At way ko ni kabalo, kito katakdako. Mangkutabing kwan, mangkutabing operative. Dahil lang kay itemize pa sila kay 5 Ted, kay 5 Ray. Mayara man nga presyo guro na, dako. Ano na di ba kay 5 coin course together with the bypass money. So Sir, mga mo ni kadako, mga pila ni Biliyaw? Wala hindi pa na. Ate, hindi pa nila ano pa na siya kilohon pa na nila kay 5 Eric mo. Ako mo daw monggol kang god daw asin ng mga ng tao kay 5 Eric, no? Ang amo ni kay Sabo kadamo gidampi ka kay 5 Ted. Sige. Ari
Sige ka K5 Ray, ka K510, ining balita ang ginadulong sa atong sa kalwansang may TC ang may alkaline base ng vitamin C. Mabakal sa Klinika de Alternatibo Medicina and Wellness Center ni Dr. Aminoy, nga napamtaw dira sa kilid sa Robinson's Place, Saro, Iloilo City, kag sa mga butika malapit sa aton nga lugar. Direkta diri sa Barangay Airport Mandurriao, ako si K5 Eric Cañizares para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Ang kampiyon nga tandem sa aga Ray Espeja Umalay at Ted Ojero Francia. Foro de los Pueblos. Oras sa 7:39 mga K5 sa aton sinibar mga pagpangalagad kang ang oras nga dulong sa aton si kalwansang DTX Coffee Mix kag Pre-Bio Coffee ang mga kape nga kampiyon ni Dr. Amil Itang Uy. Ang balnihin nyo sa magaysay patyo ng mga drogista, lakat nga nagalakat sa dalan na guro mayo pa. Ma'am Azon Pineda, Shabu Pamor. Mary Flor Cepeda, good morning. Mama Rita Lian Michelina, ang samay haniway kuno babayi patong dakpan. Oo, ang isa to. Oo. Ang amay to sila kay K5 Ray, Richard Poblacion, 45 anyos alias Bukaw, amo ning amay. Kagang iya nga bata, Rowie Joy Poblacion. Rowie Joy Poblacion, 24 years old, taga Don T. Lotero Street, Haniway, pero nadakpan sila sa Barangay Damuong, Haniway, Iloilo. 100,800 pesos ang nakuha. Siya may tigbawan to kung magsala, senior citizen pagid to ya. Tigulang pagid. Grabe no, ining sa aton sini nga mga ka-K5. Ang kisang ginakuha daan na sa mga drug lord or drug dealer nga mga ahente nila or manugbaligya nila, drug pusher, mga bataon, di gani bataon, tigulang. Para malihis bila kag hindi bila kurabi. Hindi ka madudahan. Kung pag-gross ka kay 5 rate, basta madudahan ka. Oo. Pero kung hindi tanan ha, planggatan ni matigulang. Pero may iban daya lang nag-give in sa temptasyon. At mabangatay, ikaw lang bala dyan. Jay mo nagakuan sila, nagahimo sila sang hindi manami kay 5 Ray. Actually, ang bali sakto ng logic ba nga bali na kung wala user, wala man droga mo. Oo. Galing ka may user. That's why may konsumidor, that's why nga may droga. Sa aton sini nga mga ka-K5. Pero kung wala may gagamit droga, wala may droga, sino man may mabaligya kag manegosyo droga man? Galing kay ang realidad, damo kaya gagamit sa illegal nga droga. Damo kaya gusto nga magkuging. Damo kaya gusto nga maglain ng ulo. Sa aton sini nga mga kuturan, mga ka-K5. Pagduda gani kay 5 Ray sang isa naton kakilala nga negosante, big time nga negosante. Manyadihan nga may ang raw materials sang methamphetamine hydrochloride or meth nga natawag kay 5 Ray. Dihan nga halin naman ini sa mga dalagko nga mga laboratorio. Kay ang raw material hindi makabig ni sa nga illegal mo. Hindi sa makabing illegal. Pero once nga isimbog mo na siya, i-process mo na siya into methamphetamine na kay 5 Ray. Amo na siya nga makabing na siya nga illegal substance na. Amo nang pagduda mo. And possibly dihan nga diri sa aton mismo nagahalin na. Kag nga ang why untat da kay 5 Ray. Binulto ang ma-recover. Kung sa iban nga funksyon magalina ang supply araw-araw pa mo nga pinakapikaw kag kalawlaw ang aton sinidi nga mga security measures and anti-illegal drugs campaign task force sa Pilipinas nga makalusot ang mga illegal drugs sa mga porte naton, no? Sa mga aton puerto nila, mga puerto, sa aton sini nga mga tawag ni pantalan nga makapuslit sila sa illegal drugs from other countries. Putang tabi mga ginapalibutan kita sa mga Asian countries mo, no? Like Malaysia, Brunei, China, etc., Japan, Taiwan. Sa aton sini nga mga ka-K5 amo ni kalawlaw, sila nga amo ni kalawlaw kaya nagkakalusutan ka mo. Pero kung given nga grabe ka tight ng inyo sining security measures, sa itong siling nga mga ka-K5, silingon, ang mga illegal drugs ka nag-circulate sa bilog ng Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao, basi may posibilidad, hindi rin lang sa sulod siyang pungsod. Usually, dream lang na sa perimeter na K5 Ray. Kung ikaw abi drogista, kung may makuhaan ka man lang sa raw materials mo, nga mangayaw ka pa to sa iban. Correct. Kay balo ko nga daan nga ang border, ginabantayan na. Ginabantayan ang puerto,
ang Seroplano, ang di ka makalusot. Seroplano tama gid ka strict. Tama gid ka strict. Pero usually ang vulnerable katama kay 5 Ray ang mga puerto naton. Tidira sa aton sa Iloilo City kag sa province ang entrance points nila pareho sa ning aton nga Iloilo Guimaras Port. Sulod sila dira. Ang Dumangas Port naton nga 24 hours ang operation. But sad to say nga ang mga canine dogs, ining trained dogs bala kay 5 Ray nga makadetect sang illegal drugs. Why na to? Why naman ginsuportaran sang Iloilo Provincial Government mo? Nga sad to, may task force puerto ina dira nga ginbutang. Sa tiempo pa ni Mayor Rolly Distura, sang tiempo pa siya. Kag ang provincial director at that time, subong si Provincial Disaster Risk Reduction and Management Officer Cornelio Rintoy Salinas. Kag Captain Charlie Sustento pang Chief of Police. May kuha na may task force puerto. Kaya mo mala na ng ginasudlan sang tao 24/7 sa K5 Ray mo. Ang instansya may araman ng puerto, ang banati pwede man sa pagpakurukuno nga mag-diskarga kada isda mo or ano nga pamagid ra. Galing wala sang istrikto nga monitoring para nga hindi na magsulod ang Yeah. Sa to sini nga mga K5 no, sa to sini nga mga kuturan. Tiyan mo na grabe gid. Ang illegal drugs campaign niya sige-sige ni no, sa to sini nga mga K5. Sa to sini nga mga kuturan, but then kung hindi ni madakop, makakas ang mga nagabutwa naman nabi no, tawag ni nagapari-hari naman sa patag sa illegal drug trade diri sa Pilipinas. Sa itong sining mga K5, hindi man muntat. Kaya wala man siyang chilling effect subong ang mando sang presidente sang pungsod Pilipinas. Nagakabalan subong ang mga drugista sa itong sining mga kulturan. And sakto na nga balmo, kasi logistically wise, kung diri sa Pilipinas ang planta sang illegal drugs, bintaha. Kaya hindi ka na magastusan. Kag barato ang presyo anay kay 5 Ted. Kaya kung halin pa niya sponsor dyan, mapatong ka pa niya sa mga logistics siya, no? Sa plite, sa pagtransport, etc. sa aton sining mga kultura. Pero kung diri lang niya sa Pilipinas, medyo barato gamay. Kag massive ang production sa aton sining mga kulturan. Massive ang supply. So kung damo ang illegal drugs, bot silingon, sa aton sining mga K5, dako ang demand. No? Dako ang demand sang illegal drugs diri sa may pungsod Pilipinas. Kag kung dako ang demand sa illegal drugs, bo silingon damo user. Kag kung damo user, damo kuging. Kag kung damo kuging, damo krimen. Sang krimen mga K5. Domino effect na ni sa ton sining mga kuturan. Sunod-sunod na ini dayon sa ton sining mga K5. That is why nga dapat ginatap na kaginapapas ining mga puno sang tawag ni circulate sang illegal drugs kay para at least hindi na makalabot sa mga user. Kag kung ang user wala sang gamiton kundi nami ulo nila. Kag kung nami ulo nila kundi less ang krimen sa aton sini nga mga K5. O galing kay why na ang chilling effect sang una kay 510 nga sang tiyempo ni Duterte, why na subong? Why na? Balik na sila subong. Oo. Kay do why sila wala matandog ang ila sining kulba sa mga mando subong sa ngaton nga presidente. Notice mo to sang kapagwa na si Duterte sa pwesto. Nagamatama to sila. No. Inabalang why na si hindi nagahulag si Duterte kay nag-focus na to sa kampanya ni Sara sa pagka-vice president. Na dito na matamat na to kay 5 Ray. Ang mga sa una yang nagyupok ang guya bangod sang gamit druga pag kimpo ni Duterte tumambok kag nag-relax. Subong nagbalik naman. Kag tining kuan gidi asod-asod nga krimen kag ang asod-asod gid yang evidence sa sang illegal buy bust or mga buy bust dere nga kanamo na bagid ang nagakakuha diri sa aton si Liloy ordinaryo niyang tag 100,000 tag milyon kay 5 Ray sa una ya mag 100,000 nya nga aligmat ka na sinimo
makibang ka na. Subong yung ordinaryo na lang na. Kag ang ga-engage usually ang mga ordinaryo mismo nga tao. Correct. Kakaluluoy sa ila. Nainsindihan naman nila ang ill effects sa pagbalikas ng drugs, ang mga penalties nga ila to bangon sandig sa layi, pero nagasige sila. K5 Ray. Sakto nang hambal mo nga ang chilling effects, ang kahadlok nila sa tempo ni Duterte, why na? Subong. Kabalik naman sila sa ilang dating gawi. Di dra ang easy money K5 Ray mo. Correct. So, amara no, sa itong sining mga ka-K5 te, subong, natawan niyo mga krimen, subong gakatabo, no? Sa itong sining mga kuturan, balik naman yung mga kadamo-damo sang kaso sang pagpanglugoso, pagpangimulos, pagpang-rape, no? Praso sa aton, itong agin na balita, tuligad to sa may bisan kapisto, nga gimbantayan gito sa sang tricycle driver. Call center agent to? Ang call center agent, dumdumo ko mayo to ulo ya, kag hindi to kogeng nga maobrato sa sang krimen nga lampusan yung luto sa babayi to kag lugoson kag kawatan. Sa aton sini nga mga ka-K5 amo ning epekto kung damo kogeng sa palibot ta. That's why nga dapat grabe man kag massive man ang kampanya sa illegal drugs sang aton sini nga mga kapulisan kag ilabi na gid sang aton sini nga presidente sa pungsod Pilipinas. Kaya kung presidente kag ikaw na magmando sugid lang hindi mag-ililihi ng mga pulis na Lalo ka, it's a matter of command mo. Correct. Kung persado ka gabamersang presidente, ang PNP chief, paidalom kay 5 Ray, makakuha nila na execute nila ng order sa presidente. Pero kung relax ang hierarchy, nga daw, way man lang siya labot, nga kung ano na ni ka seryoso ang menace sa illegal drugs kay 5 Ray, ito way man balik naman. Damo na sa mga kabataan nga nagkalagubang future, ang utok nila, ang pamilya nagkalaguba pangod sang illegal drugs ng ini. Speaking of mga pagpangimulos niyo, si Lolo Mokibuloy to, gipapanauga na sang arrest order sang Senado sa aton sa nga mga ka-K5 kaging manduan na ang Senate Sergeant at Arms sang Senate nga implement ni mga ka-K5 ang direktiba nga pagwa sang arrest order within 24 hours kay Lolo Kibuloy. Sa kahapon ang ordered siyang arrest sa sining mga kakipay against sa sining kay why ko nang gani ginatawag nga pastor na mo. Si kaya naman fairness sa iban nga mga pastor bla, kakahiguan nga nila. So ako yan di ko na pagtawag pastor kay Mr. Apollo Kibuloy. Kay bangod sa sining iya sining unduly refusing sang pag-atubang sa Senado sa sining mga akusasyon kag aligasyon batok sa iya sa aton sining mga ka-K5 ilabi gid sa alleged human rights abuses mga ka-K5. Di wala labot diri sa order sang Senado ka-K5 Ted, no? Ginapasakaan naman sa another nga kaso si Kibuloy sa may Pasig court sa aton sini nga mga ka-K5 kag ang charge o kung ang gina-file siya nga kaso sa aton sini nga mga ka-K5 suno kay Department of Justice spokesperson Miko Cabano amo naman ang kaso sa human trafficking mga ka-K5 wala labot sa iya sini nga mga sexual abuses cases mga ka-K5 kag maltreatment against children nga ara sa Republic Act number 7610 mga ka-K5. So ang kaso nga ning human trafficking non-bailable ini ka-K5 Ted, no? Amo naman ning isa ka kaso nga tubangon ni Kibuloy. Pero sa aton sa nga mga ka-K5, no, ang sexual trafficking case against kay Mr. Kibuloy sa California dugay na ni. Kaga ongoing ang pag-issue siya sinisang warrant against him sa US Federal Bureau of Investigation o kon FBI mga ka-K5. Kung matabo ni ka-K5 Ted, ang US mag-request sang extradition against kay Kibuloy para tagaan sang kaygunan ng lokal nga pamumunuan diri sa may pungsod Pilipinas nga dakpon ining si Kibuloy. So duwa ni kabagay kung magpapanaog ang US sang request sang extradition, magambag kita extradition. Papulion dia. Papulion o kung pakatuon dito sa luwas ng pungsod kay K5 kay kami kaso sa dito. So dito sa pamatmatan, dito niya sentensyahan ang krimen nga iya sini nga ginobra mga kuturan mga ka-K5.
Pero kung the same case ba lang ang gin-file sa iya, o kung the same case ang ginpagwa sa Federal Bureau of Investigation o FBI sa United States of America, sa aton sini nga mga ka-K5, pwede man nga diri lang niya sa pungsod Pilipinas siya pamatmata ni Kibuloy kag gisentensyahan ni Kibuloy ang iya sini nga sala nga ginubra. Pero kung separate nga kaso sa aton sini nga mga ka-K5, magasugilano ni magastoryani ang pungsod Pilipinas kag US kati unahan na danay sentensyahan danay ni Kibuloy da kung pilak tuig da sentensya da sa US. After sina continue ya ang pagkapreso ya dire sa may pungsod Pilipinas. Iway gid kapakita si Lolo mo Kibuloy kay 5 Ted. Hambal sa nga may death threat siya. Mapakita kay mo kay hambal niya may death threat sa kulbaan siya. Pero ang napanilagan ko sa mga K5 Ray, ang mga manugtagol niya sa Senado nagipos. Si Robin Padilla. Di ba si Villar, Aimee, Senate President Bongo. Mig Subiri. Duga close man ni anay siya. Pero way katinaga kay ti kinanglan nyo brown duty yan. Correct, Kung hindi mamalisahan sa turn between kwan nang choose the lesser evil kay 5 Ray mo. Actually hindi between evil and good gid eh. Pili ka. Ti si Senate President Juan Miguel Zubiri may discernment magid niya. As Ilonggo man ni mo kay ti ang pamilya niya sa taga Iloilo man kag taga Kabangkalan Negros Occidental. May ginpirmahan niya ining arrest order sang Malacañang sang Senado nga ginpirma ni Senator Risa Ontiveros as chairman sang Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality. And kinahanglan niya mga tubangon inatagan niya mga isa tsansa nga magtubang sa Senate ay masyan magtubang kailan mo sa mga whereas mga rason kay gusto niya nga kung magadto siya pa yung may kondisyon kay 5 Ray mo. Tampa ni siya. Why minahimo ang mga manugtagol dito sa Senado, tagol-tagol pa kamuda mga animal kamuda. Why para proteksyonan ng master nyo ng Kibuloy ti why man. Kaya nga man kung magsabay ka din sila balangig sa mga Senado ni kung anong balik ni sila. Kaya ang netizen ang mga taos pungsod Pilipinas hindi mo na kamango. Parang hindi maintindihan ang nagakilitabo kag maintindihan kung anong sala ni Kibuloy nga ni. Kung ikaw nga senador nga plano mo pa magpadalagan kag padayono ng imo sini nga kausa sa Senado sa ton sini nga mga kakipay balong-halong ka na gidlang wae man yan ni Ruben Padilla nga pa kundi niya magsenador martista ni siya. Sa ton sini nga mga kakipay kag very serious ang akusasyon sa kay 5 Ray. Human trafficking, rape, sexual abuse, violence and child abuse. Amo na mga kumakabi ganito mga heinous crime na nga mga sa aton sini nga mga kakipay. Kag tiga advocate ka gamba ka ginaproclaim mga son of God ka, appointed son of God. Hindi niya Diyos noon ang ginahimo niya. This is not to judge him. Si Apollo kay Apollo Kibuloy kay 5 Ray. Pero nga magtuluhaw ning trafficking. Kagano mabi ang makuha sa sining mga tampurano nga ni nga mga witnesses nga wala man bisala si Kibuloy tapos si mimuan nila kag pagsagi sila naka witness nga amo ni ginobra ni Kibuloy sila nag-uyang lang sila sa oras kag tiyempo nila. Sa to sini nga mga kakipay but if you've noticed sa mga statement nila kakipay Ted, no? Kung ikaw psychiatrist siguro based on emotional tawag ni expression sang mga nagahatag sing ila sa mga sentiments and ila sini nga mga tawag ni testament sa K5 Ted mambal mo gid nga grabe gid ang ginaagyan nila kay Kibuloy mo kay Libion ga wawaw ga suramo ang luha kag sipon mag-explicar ka kung balikan nila ang kapait kag do ka subong do kaangay nga ara sila sa isa very tragic tawag ni impyerno no sa mga mando ni Kibuloy nga hindi makaon kag hindi malamon sang mga miyembro mga ka-K5 nga nagtiwalag sa Kingdom of Jesus Christ nga ginapamunuan ni Mr. Kibuloy mga ka-K5. Sakto ginahambal mo hindi kita magtawag nga pastor to spare sa mga maayo nga pastor kay 5 Ray. Kayang mga baka pastor you are
caretaker sang kalag sang tao mo. Caretaker ka mga pastor. So iniya kay Five Ray hindi niya why ni naga take care sang kalag sang tao. Actually in musingan niya ni kag higkuan niya ang kalag espiritu kag lawas ang tao gini. Bangod sang ginhimo niya ini. Bisan kung ikaw ga pamati sa mga testimony sa mga biktima to, hindi ni sila mahimo nga mag-fabricate nga maghimo-imo lang kay Five Ray for the sake nga gubon si Kibuloy. And posible isa o duha lang sila manindugan guro mabang iban di ko maghimo siya hindi ko magambag hindi man matuod pero damo naguluwa na kanang isog na ya sa mga ginhimo niya nga kabulastugan kag hindi na sa kagwanta mo hindi na nila mabatas ang ginahimo nga abuses ni Kibuloy. Ginafront niya lang ay sini nga ginarian ang manggad niya ang impluwensya niya para nga ma-advance ang iyang nga sexual desires sa mga kabataan niya ni K5 Ray. May araman na gani isang mga kuan pa niyo, mga foreigner at lang Ukrainians no nga pang quote niya man suno sa testimony to sang mga biktima man nga ginpatawag sila kag magpamasahe tapos dugay-dugay siya naman ang mamasahe, siya naman ang mahikap-hikap hasta nga ti matabog ang sexual abuses sa K5 Ray. So amo na no sa aton sini nga mga ka-K5 sa aton sini nga mga kulturan wala ni pakita ka Kibuloy at duwa malik bagay kung i-challenge sige ang Senado i-challenge sige ang aton sini nga mga lawmakers sa aton sini nga mga ka-K5 hindi siya mag-appeal kag magpakita hindi siya mag-appear kag magpakita o kung magpakita sa Senado sa aton sini nga mga ka-K5 kag manago na lang nga manago si Lolo nyo Kibuloy. 24 hours lang gani nimo from the release ng order ang kag pangitaon sa nga mga kuan gid madakop gid santo ini sa order kay 5 Ray the sergeant at arms is hereby directed to carry out and implement this order and make a return hereof within 24 hours within 24 hours from its enforcement. So ordered, pirmado ng Senators Riz Ontiveros as chairman ng committee. Correct. Kag ni Senate President Juan Miguel Zubiri. 24 hours lang. So mga 24 hours sa karon sa hapon kung gi-release ang order kahapon alas 3. Alas 3. Karon mga 24 hours na alas 3 naman sa hapon. So kung basig ara na si News Kibuloy basig intago niyo sa garapon. Okay, garapon na. Kuan nyo na, ipagawa nyo na. Basig imputos yun na sa mantel. Ay, pagwa nyo na si Lolo nyo Kibuloy. Sa aton sining nga mga ka-K5 kailan tawon ta kung din gid stabing iya sining kasaw ni ka-K5 Ted. Gapati kita ya K5 Ray kung magbara sabing presidente. Tanan nga assets, tanan nga kuan nga poder gamiton niya. Kung diri pag sa Pilipinas sa Kibuloy, bisan butanta sa gwa pa na K5 Ray. Madakop ni. Inang natobla nila nga kung magpinulis abi si Marcos. Ina ba lang you go beyond sa normal nga mga approaches para madakop ang isa ka suspect. Pili may mo So test naman ini sa Marcos administration kung tuod man nga may poder si Bongbong nga pili sa maguro aslik sa pagkinanglan na subong kiti This is a very serious case. Mamok sino kadlaw ni siya subong? Sino? Si Apolinario. Oo. Si kung pagkita si Senyor Aguila? Si Senyor Aguila. Si Joel Apolinario, no? Joel Apolinario. Si Kapa? Si Kapa. Mo may statement ni si Kapa siya mo? Na ligad to nga parade to si Kapa. Gimpaunta to si Kapa. Balya, alam ko kung sinong tao sa likod na ito na pagpaparade at doon sa presidente no na ingabuton Ano? Mixklahan na lang sa isamuan na lang Tagalog kag ang iligay nun. Kabudlay. Ikaw budlay mag-Tagalog ba noy? Kabudlay talaga Budlay talaga. Ay hingabuton niyo ako dito isa lang ang suspect ko. Naisa sa akin. Naisa sa akin
Si Kibuloy na yan. Oo. Na, kasi lumalaki yung aking grupo. Mm. Ayaw niya na may kakompetensya siya. Mm. Kasi alam niya na mas magaling ako sa kanya. Mm. Siya, pibibinta niya ng puto bongbong doon yung kanyang mga kasama. Correct. Miyembro niya. Oo. Ako dito, simple lang. Invest lang kayo. Oo. Invest lang with interest. Hindi ko na kayo papalibutin doon ng puto bongbong at saka puto at taputsinta doon at pagpaluy-luoy sa mga tao. Dito, pag may money ka, may pira ka, invest ka lang and then I'll give you 30%, 50% of your commission. Within 1 week or 1 month, kakay-5 hindi ka paminitan. Nahihisa siya kasi hindi niya alam palakarin ng ganitong iskema. Kaya pinasira niya ako dito. Hinutikan niya doon si Tatay Digong. Hinutikan, ha? Which is also possible kay 5 Ray. Amo na ang aligasyon ni Pastor Joel Apolinario. Posible na. Sa Kapa. Posible na. Kati gadako sa mo. Gadako siya kay 5 Ted. Posible ang other membro sang kiti Mindanao man to. Sa Mindanao man to. Kung di kita magsala sa Jensan. Jensan to. Kung gadako ang grupo ni Joel Apolinario sang Kapa, sang una, sa aton sining mga kakipay, there's a possibility that the other members of the Kingdom of Jesus Christ mahalin, magkalakakas, kag magsalalaylo dito kay Joel Apolinario. That is why nga, ging paspasan dahil ito sang raid ang ila sini nga simbahan to. Ginpunggulan dayon, ginpunggulan. Gingutdan dayon. Sa aton sini nga mga kakipay, it's time nga si Kibuloy naman ang aton sini nga si Saon mga kuturan. Ato ya gani kay Apolinario, wala to sa human trafficking. Why to sa mga child abuses nga mga cases. Sa aton sini nga mga kauturan. Why man to mga rape cases, no? Why? Ang iya lang to nga kaso nga gagawing punggulan to siya is ang illegal nga alleged illegal nga scheme. Sa aton sini nga mga kakipay sang networking, pagpatubo sang kwarta, networking nga ginagamit ang simbahan. Sa aton sini nga mga kakipay. Pero kung magkuon ka nga pagpanglugos, pagpang-rape, sexual human trafficking, sexual abuse, wala. Ari ho. Si Lolo nyo Kibuloy. May kaso na dito sa Amerika. May mga complaint pa dito sa Pilipinas. Hindi pa nato ni pagipamatmatan? Sa ito sini nga mga kakipay, proteksyonan ta pa ni Senator Cynthia Villar, proteksyonan ta pa ni Senator Robin Padilla, proteksyonan ta pa ni Senator Amy Marcos, proteksyonan ta pa ni Senator Bongo, ang amuni klasik tawo sa ito sini nga mga kakipay. No? Mahuya kita sa mga tawo nga nagboto sa aton kakipay Ted. Kaging saligan kita da sa Senado. Kaya hindi na basta-basta kung kabalo. Balaan ko mga malam ng mga senador na ton. Except lang sa mga nagpungko na naging pabakal kamatis ng senador na. Sa ton siya nga mga kuturan. Kagang ila daya, pungko sila sa pwesto, maapin sila kay Kibuloy because nga may followers si Kibuloy. May black votes nga ma-deliver kay 5 Ray sa tion sang eleksyon. Balaan nyo da. Ining si Amy Marcos, si Bongo, si Cynthia Villar, kag Robin Hood Padilla. Ang ilang ginapaminsan nilang ilaya nga political future, ila career. Kati kung kontrahon mo ni si Kibuloy, daw pa rin lang again pilak mo ang pila ka milyon nga sigurado nga boto, assured votes sa mga eleksyon nga mga palaboton. Di ni sila gahando man nga magsaka vice presidente for re-elections nila. Di ila niya amo na bangon nakabenepisyo sila kay Kibuloy, apina nila. Bisan pati balingag kay 5 Ray. Balingag diyan ginimo nila. Ari prang ka nga sugilano na sa mga leaders ni Robin Padilla, ni Amy Marcos, ni Cynthia Villar, ni Bongo, Dres Iloilo. Ako ya ang nagasuporta kay Robin Padilla sa una. Ako ya butante ni Robin Padilla sa una. Kag kung ako ang ara sa linya dayal sumuya ko. Dumanabon ko sang ban paper ko makita ko si Ted Francia uya ko. Uya ko. Kuluya gid balingagid. Balingagid. Kagti lang taw bala, mga babae ang ginpang lapas ang kinamatarong, ang dungog nila pinang guba kay 5 Ray. Ining duha ka mga senador makabatas pa sila mga banga. Alam nyo, sa pagkakilala ko itong si Pastor Kibuloy, mabait naman po ito eh. Kilala po ito ng aming pamilya eh. Parang hindi niya magagama ito mga akusasyon eh. Akusasyon lang naman yun eh. Yung pamilya namin eh. Amo na nga ba
ni Sincha Binyar Oh. Pero lang to bala. Alam nyo, abutin na lang na wag na nating pag-usapan si Kibuloy. At i-check up na lang natin doon yung sitwasyon doon sa may Chocolate Hill sa Bohol. Kasi trending ito ngayon na nung nagkapatayo ng resort doon sa ilalim ng Chocolate Hills Bukid. na under sa UNESCO natin yan. No, na protected heritage site po natin yun yung Chocolate Hills. Pero alam nyo, nagagandahan ako sa chocolate yan. Parang nai-imagine ko bakit kaya lagyan ko dito ng subdivision. Maganda siguro. No? ang imo ya, madam. Madam, yung sa inyong pinsar, madami, parang pera lang lahat, madam. Di ba nagtakbo ka para sabi mo ay ikaw ay aapin sa mga Pilipino? Ano ba niyan, madam? Madam? Alam mo kasi, Ted, tinitingnan naman natin dyan yung sino yung mga kaibigan natin. At sino yung mga pwede natin gamitin sa ating mga plano sa buhay. Kasi yung mga tao, buboto rin naman yan pag may pera Marami naman akong pera, kaya kong bilhin yung mga boto niyan. Magkano bang boto mo, Kaki 5 Ted? Magkano bang boto mo? Hindi mo ako mabili. Kapamatiyan mo. Magkano bang boto mo, Kaki 5 Ted? Ikaw, madam, you're instilling Another meaning, another meaning, subliminal meaning, Pero ini ang ila desisyon nga apat ni Bongo, Cynthia Villar, Amy Marcos, and Robin Hood Padilla. Baling nga giniya. Baling nga gini. This is already obvious na nga may dapat sa labton si Kibuloy, but ginapinan pa nila, ginatabon-tabunan pa nila. Ikaw dala nga nanay, or tiya, or babayi, gapamati subong. Mabatas mo ihan, nga talikdan, ang hostisya nga ginasinggitan, halimbawa sa imo apo, sa imo nga hinablos da nga babayi, nga putang tabi, na biktima ni Kibuloy, ni Black K5 Ray. So, ini nga sitwasyon, kinanglan na din isang intervention mismo sang Marcos administration. Ni Presidente Marcos mismo. Kaya hindi lang isa o duwang na biktima, kadamo-damo kay 5 Ray. And for sure, kung Mariston isa, magkagwa pagid ang iban pagid niya mga nakalabiktima sini. Kamang ipinanunton niya, gingamit niya lang ang ngalan sa Diyos. Blasphemy ni kay 5 Ray mo. Blasphemy. Nga man, gingamit mo ngalan sa Diyos. Kaya ang nabutang na sa Bible nga, do not use the name of the Lord in vain. Ayaya, mamat pa siya nga kingdom of Jesus Christ, appointed Son of God, pagtapos rin ang ginahimo mo. That's already a blasphemy kay 5 Ray. Be careful with the false prophet sa tuloy ng mga K5. He's trying to project himself that he is the Son of God and he can do all things through him. Grabe, no? Sa tun sini nga mga K5. Daw, ano nga ninang Philippians 4:13 lang nga favorite verse ni Stephen Curry, Golden State Warriors. I can do all things through Christ who strengthens me. At hindi ako through Christ who strengthen me. Through Kibuloy who strengthen me. Grabe. Blasphemy na giniya. Hindi mo iya pagtiaw-tiawan, hindi mo iya pagampangan ng pulong sa Diyos. Kay balaan na. Grabe, no? I can do all things through Kibuloy. Through Kibuloy. Grabe, no? Magi kayang kalag mo, magi siya mo. Hindi ako peperma sa iyong kaluluwa. Kung hindi ka pupunta at gagawa sa akin ng tama, dapat serbisyuhan mo ako na ako ang Son of God. Masahiin mo ako? Grabe, no? Sige, alas 8:11 mga kipis sa ito sa pagpalaga na balik Sir Jeff Brian Kanya. Karami magambal de sa Rainy, Cynthia sa una nga sa eleksyon nga kami ang susi para sa pagbabago, kami ang daan para sa pagkakaisa. Tapos ang suportaya ang child predator kaga bata sang nga Dios ko nga hay kasubo nga kamaturan. Correct. The right term. Kaki-5 Jeff Brian Kanya. Child predator. Manugalit diya sa kabataan. Alas 8:12 mga kaki-5 sa ito sa pagpangalagad. Sa dugang nga mabalita update karo konto sa K5 Ralph Dili Musqueda sa patrol sa aton sining mga kulturan and subong pamatian taray ang health alert with DTX 500 upod si Dr. Ramil Itangoy. Standby. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa... Ini ang inyo City Director sa Iloilo City Police Office, Police Colonel Jong Coronica, nag-abi-abigid sa madugay na naton nga kaupod sa police operation. Ang bandira noon, K5 News FM na ngayon. Congratulations. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Kampiyon na radyo! K5 News FM.
This is K5 News FM. D3 Bio ang suplemento ko. Tatas ang ubo ang sipon, tatas ang trangkaso. D3 Bio ang suplemento ko. Bakterya at virus, ubo sa D3 Bio. D3 Bio ang suplemento ko. D3 Bio ang suplemento ko. Tatas ang tambang titipon kung tasas ang mundo. D3 Bio ang suplemento ko. Bakterya at virus, ubo sa D3 Bio. D3 Bio ang suplemento ko. D3 Bio ang suplemento ko. K5 News FM. News FM. It's the one and only Digo Double G. You know the West Coast is back, boy. What's up, man? Snoop Nigga burn the shit up. DGC, my nigga turn that shit up. CPT, LBC, yeah, we hooking back up. And when they bang this in the gut. Yeah, they giving it up. Low life, yo life, boy, we giving it up. Taking chances while we dancing in the party for sure. Split my hoe before we fuck what she got in the top door. Bitches looking at this crazy, but you know I don't care. Step up in this motherfucker just to swing in my head. Come back, get it back, that's the part of success. If you believe in the X, you'll be believing the stress. It's the one and only Digo Double G. News FM.
the one and only Tito Rojo. You know what I'm gonna do? Yeah, I'm burning it up. Thank you so much. The Genesis, and we'd like to thank Ako si President Nunesa, taga Lumanggan nga tao, nagdaog sang third prize nga 3,000 piso sa Suki Ayuda Promo sa P5 News FM sa Klinika di Alternativo Medicina ni Dr. Miloy. Pinigid ako nagabakal sa iya produkto kay makabulugid sa akon balatian. Sa mga wala pa makatumar, tistingin ninyo ang DTX 500, D3 Bio, may kisikan DTX Copinex. Dako gid akon pasalamat sa siningang produkto na nakabulig gid sa akon sing dako sa akon balatian. Ako si Licelia Castro, taga-dawag niya nagdaog sa second prize or 5,000 pesos sa Suki Ayuda Promo sa D3 News FM sa Klinika di Alternativo Medicina ni Dr. Miloy. Permigit ako nagabakal sa iya mga produkto sa nakabuligid sa akon balatian sa mga wala pa makatumatis tumingin na ang DTX 500 Bio may isip kag DTX Copinex. Sabi nagpasalamat ako sa mga produkto ni Dr. Miloy. Nakabulig man sa adlaw-adlaw kung nga ginabatyan. Salamat din. Salamat ng madamo. Ako gali si Cynthia Lacardo, nagapangit, Pasig City. Nagdaog sa grand prize na 10,000 pesos sa Suki Ayuda Promo sa P5 News FM, kag Klinika di Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Miloy. Permigid ako nagabakal sa iya mga produkto kay may namulig din sa akon balatian sa mga wala pa makatumar. Tingin ninyo na ang DTX 500 D3 Bio may PC kag DTX Copinex. Salamat kid.
pa. Tungod ang mighty C, alkaline vitamin C, imong lawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa mighty C, protektado ka pirmi, mighty C vitamin C, para pirmi malipayon, inom og mighty C. Vitamin C, imong lawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa mighty C, protektado ka pirmi, mighty C vitamin C, para pirmi malipayon. Tungod ang mighty C, alkaline vitamin C, imong lawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa mighty C, protektado ka pirmi, mighty C vitamin C, para pirmi malipayon. Palit nag mighty C. As the CEO of 5K Broadcasting Network Incorporated, ito ang kampiyon na stasyon, K5 News FM. Istasyon K5 News FM. Oras sa K5 News FM Philippine Standard Time, alas 8:27 mga K5 sa aton sa Libarwa nga pagpangalagad. Welcome back sa K5 News FM Iloilo 88.7 FM. Kag K5 News FM Pasig City 89.1. Still nagapamati kamo sa K3 FM Liganes 101.1, K3 FM Kalinog 100.1, kag K3 FM Yagaw 105.1. Ang oras naton mga ka-K5 alas 8:27 sa aga, oras sa Pilipinas. Sa aton sining mga kuturan sa aton sining pagpangalagan sa Foro de los Pueblos Program, the People's Forum. Sa gihapon kaming inyo kaupod katandem ninyo sa tag sa kaaga ka K5, Ray Espeha Umalay ka K5 Ted Aujero Francia. Ang kampiyon nga tandem sa aga, Ray Espeha Umalay at Ted Aujero Francia. Foro de los Pueblos. Mayong aga kay Sir Michael Condesa nagaupod gid sa aton sining pagpangalagan, Sir Arman Guay. Ma'am Nene San Presya sang Kawayan Pototan Iloilo nagaupod gid alas 8:26 sa 28. Ginaremind na nato ng aton mga kauturan nga magtumar maginom sang food supplement ni Dr. Ramil Itang Uy, ang mga produkto nga saranggid makatag sang alibyo sa aton sining lawas mga ka K5. Klinika DTX sa 500 food supplement. Ang Klinika DTX 500 mga kauturan mga ka K5 nga himo sa ampalaya extract kag di sugared cane extract powder. Opo na mo ning ginatawag naton si Banawang panit sang tubo. Ang panit sang tubo mga kauturan nga nagkita sang una nga ang tubo ang unod ng ginakaon taga pang-os kay ti tamis, no? Pero ti ang tamis basta gani tamis malapit kina sa diabetes. So ang panit sang tubo mga ka-K5 na pamatud-an sa mga eksperto nga ang iya sinigaling nga panit amo ang may pinagkamanggaranon nga antioxidants kag ang mapait nga bahin sina naging extra kalin sa panit sang tubo amo na ang combine sa ampalaya extract o kon sa ginkuha nga pait kabahin sang amargoso mga kuturan. So kung ginkombinar mo ni sila nga duha, mas nagrabe ang antioxidants. Ang antioxidants mga ka-K5 mo ning nagaparenew sang mga cells naton nga nagaguba
just sa aton sini nga mga K5, amo ning nagapatay sa mga free radical sa lawas naton. Ang free radical sa linina sa mga oxidative stress. Busilingon kung permi ka stress, kapoy, may mga vices ikaw, bisyo, palainom, pala panigarilyo sa aton sini nga mga kuturan, nagagoba ng sellulas lawas ta mga kabyanan sa aton sini nga mga kuturan. Kay gani, kung guba ng selulata, nagahina ng immune system ta. Kag kung mahina ng immune system ta, prone kita barbas sa mga balatian. Parehasang diabetes, hypertension o kon high blood. Ano pagid nga mga balatian? Kidney failure, liver failure. No, sa aton sini nga mga kuturan, stroke. So ang Clinica DTX 500 is superior antioxidants. No? Sa aton sini nga mga K5, ang saranggid nga makabulig sa aton. Prevent nga maglala ang mga balatian nga ini. Hindi ka mo magreklamo kung grabe na kalala balatian nyo. Kung mag-inom ka mo food supplement ni Dr. Amiloy nga hindi na kamuktindog sa baratangan nyo. Amo na gani gitawag nga supplement, food supplement, no? Agod nga ma-prevent kita ba naman sa balatian. Busilingon, may ka pa may ginabatsag, inom ka na nga daan. Hindi na pagulata nga malala para na kag do ginakumos ng imo sini nga kidney kag liver da. Kag mag-inom sang Clinica DTX 500, inom ka na nga daan. Parisan mo na sang Mighty C, the alkaline vitamin C. Ang gimpabasko nga alkaline vitamin C nga hindi acidic ka. Non-acidic sa mga K5, hindi magsulabang imo surok-surok, safe imnon bisan wala unod ang imo nga tiyan 30 minutes before meal. Ang Mighty C, the alkaline base ka vitamin C. Basta vitamin C gani, Mighty C ang aton nga imnon. Basta nga nag-invest ka sa good health K5 Ray, you will really enjoy living. Ang hambal mo na nga matumar ka na lang niya sang bulong or sang food supplement kung ara ka na sa ital-ital, hindi na nami. Ang mga food supplements ng Clinical de Alternativo Medicina and Wellness Center, D3 Bio, DTX 500, Mighty C, kag Clinicas Probiotics. Gin design ini Doc Ramil Uy nga maghatag sa aton sang supplement, pang dugang-dugang nga mga supplement you add sa ginakaon mo nga prutas, kag utan, kay man nagapabakod sa aton immune system. Dipinsa sa aton kugulingon. Ikaw nagabaton ka sweldo, why not nga mag-invest ka kag magtumar sang mga food supplement nga napamatud-ana. Ang mga food supplement kini sang Clinica D3 Bio, DTX 500, Mighty C, approved ini sang Food and Drug Administration, wala sang overdosage, wala sang side effects. Ikaw dira nga nagaproblema sa kidney, unta tinang inom. May fatty liver, unta ninang inom or hagan-hagan kakaon sa mga mamantikaon nga pagkaon, nga hindi man namin isa lawas. Kag magtumar D3 Bio. Gusto mo nga magniwang or controlled ang imong food intake, hindi ka magtambok, hindi ka mindless eating bala. Busog ka na, pero ang imo paminsaron gusto pa nga magkaon, ang tiyan mo busog na, puno na, magtumar D3 Bio. Parisi sang Mighty C kag DTX 500. Likawi ang diabetes. Kahibalo ka kung mangin diabetic ka na, kung grabe na gid, ay ban sila gina-amputate, ginautod ang parte sang tudlo, sa kamot, or sa tiil, or ibang yan isinipaan niya, masaklay ka na lang. So parang likaw sa diabetes, tumar DTX 500. Of course, hagan-hagan ka sa imong food intake, ang mga matamis ka pagkaon, hagan-hagan, ang mga maalat nga pagkaon, hagan-hagan, kag tumar sang DTX 500, Mighty C kag D3 Bio. Gusto mo mag-ayo, D3 Bio. Sa mga nabuloy niya magpamuhin, nami gid nga magpamuhin, kag makapamuhin kita adlaw-adlaw everyday. Pero may iban nga budlay gid mamuhin, magpungko sa trono ay gid sang ebidensya, mag-inom ka, magtumar ka Clinica Spore Biotics, Clinica Spore Biotics kag Clinica Phytofiber. Siligan niya sinang tanan ko sa imo large intestine, agud malikawan ang colorectal kag stomach cancer. Sa mga mahilig sa kape, shift na kamo halin sa 3-in-1 nga damo kalamay, ari na ang kape nga organic DTX Coffee Mix, may amarguso, chia seeds kag sugarcane extract powder. Ang amarguso
anti-diabetes, ini gina-control niya ang pagsaka sa imong mga blood sugar level. Ang desugared sugarcane extract o kung pinuga nga palit sang tubo, antioxidants ini ginapagwa niyang toxin sa lawas, higgo sa lawas sa natural nga pamaagi-paagi sa kape. DTX Coffee Mix kagari pagid pre-bio coffee. Ikaw nga may bali or gusto mo nga magpamasahe, mag-relax, magpamanyos, DTX Herbal Oil. DTX Herbal Oil, lavender kag lemon scent. Sa mga ginikanan, kabataan nyo, nagakadto sa eskwelahan, iban sinada, basang likod nila, bangot sa balhas, pag abot sa balay, ginasip-unag, ubo, ginabarukoy, patumara sang Mighty C Syrup for Kids. Mighty C Syrup for Kids, nasulod din na sa botelya, para sa nag-edad isa ka tuig hasta 15 anyos mga dalagita, kag solterito. Sa mga ginaubo, gusto mo nga mag-inom sang juice, either hot or cold, pero tikon nga ubo ka kay 5 Ray, malabaab lang, timpla ka sang Juan Calamansi Juice Powder. Bag-o ini nga produkto ni Doc Ramil. Hindi man nga sa tan nga tiyon available dira nga may suwa sa balay mo, mapuga ka pa, makuha ka pa sang iya nga liso. Ariya, pwede mo nga mabalon. Timpla ka dira, either hot or cold. Inom ka kay nagapabakod sa immune system, nagapanami isang imo nga oral health, kag ang vitamin C damo gid sang benepisyo sa lawas. Juan Calamansi Juice Powder. Sa mga damo trabaho, mga lalaki nga nag-overtime sa gabi, kag hard labor sa adlaw, patial ka mo sa init, pag tumar sang Klinika Extend Food Supplement for Men. Ini mga produkto di kalidad ni Doc Ramil Uy, babakal ini sa Klinika Miag-Aw Branch, Baybay Norte or Bistrit Miag-Aw. Kada Domingo kag Martes may libre nga consultation dira sa Miag-Aw. Kada Lunes kag Huwebes sa Klinika Pasig City Branch, Salvacion Street, Poblacion, Ilawod, Pasig City. Kag sa Haro, Iloilo City Branch, kada Martes, Miyerkules, Biyernes kag Domingo may libre nga consultation. Kag Balantayan, K5 Ray, good news sa Mantaga Kalinog, Tapas Capiz, Bingawan, Lambuna, Waniway, Dueñas, kay pinga mabanwa dira sa Central Iloilo, kay magabukas naman ang Klinika Kalinog Branch. Ang landmark sa atubang sang din ganito sa Ray? Macdo, Kalinog. Sa Cosmart. No? Sa Cosmart. Soon, lapit lang daw sa to sila nga mga bantay ka mo. Good news. Spread the news sa inyong mga kasilingan nga may manugbukas nga Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Ang kampiyon nga tandem sa aga, Ray Espeja Umalay at Ted Ojero Francia, Foro de los Pueblos. 37 minutos barbara kaligan sa taktang alas 8 sa standby ka K5 Ralph Dili Mosqueda sa aton sa Libarwag pagpagalagad. Happy 9th sa birthday sa apo ni Mama Zon Pineda, si Tuto Charles ban pusing sang Buntatala Haro. Nagaupod sa aton sa pagpagalagad Ma'am Rosevic Branya Talaron dara sa may Singapore. Mama Glory Blanco Cedo Nagalio nagupod sa aton sa pagpangalaga. Ang oras alas 8:37 sa aga sa aton sa mga ka-K5. Sa aton sa mga kulturan, kuan ito report kay K5 Ralph nangunod na nahanungod sa sining statement man ni Police Colonel Ronaldo Palomo matapos nga do tagaan sa sang ultimatum ni Regional Director Police Brigadier General Jack Wangki, no? Kay bangod sa sining mga illegal gambling, no? Sa aton sining mga ka-K5 sa probinsya sa Iloilo nga kung si Police Brigadier General Jack Wangki pa may ara lapnago ni kag may ara sang mga nag-engage sa bukis. Kag kung ano pa nga mga illegal activities. Daily double, illegal man na sa Raymo? Daily double. Kaya wala niya sang permit. Kag lisensya. No? Ginakapitalahan lang. Kag ginakapi-paste ang mga magwa nga numero sa aton sini nga mga STL. Kag kung ano pa nga mga klase sang gaming tawag ni sa aton sini nga mga K5 activities, no, nga registered sa PCSO kag sa Pagcor. Isubong kuan gani no sa probinsya sang Iloilo ginuntat ng STL, Small Town Lottery K5 Ray. So subject mo na for reapplication sang kung sino man dara gusto nga mag-operate sa probinsya sang Iloilo. Ti ang ginahimo sa mga legalista
gina-take advantage sila kag nagasakay sila sa legal operation sang small town lottery. Di ba lagi nalawag nila sa radyo mo nga, yari na ang resulta sa ginasakyan nila lang small town lottery. Ang nagwa subong una nga bula numero 8. Wala sang kamatayon. Numero 8. Numero sang way katapusan. Wala katapusan. Numero 4. Birthday ni Ray Umalay. Kag Numero 1. Number 1 ang K5 News FM. Champion. Diyan mo nang inalawag nila na. Tapos inaya legitimate na kay ara na ya sa kwan may permit na. And ang revenue nila K5 Ray gabalik na sa Philippine Charity Sweepstakes Office and naman na bulig sa mga ospital. Ginabakal mga ambulance niyo kag iban bigay niya mga social services. Pero ang mga kapitalista sa probinsya ila na ya kakita. Ang imo nila sinada patilaw-tilawon man kamo nga magdaog. Amo nang ila diskarte helen para sa una. Sa unang lolo ko kay 5 Ray gataya mo. Gadaog sa pag uli na sa balay makulo ano day alo. Amal na daog ko. Na nagdaog ko sa Daily Double, nagdaog ko to kay Lamay. Si Lamay pa to sa unang inatayaan niya mo. Ang iyang daog kay 5 Ray puro sensilyo. Bisa ka plastic kada ko, puro sensilyo. So patilaw-tilawon ka man magdaog, pero laban gidya ang ganansya sang tawo or sang kapitalista. Correct. And ginatuluan ng tao nga magsalig sa sugal. Last mo lang kikitapusan mo nga kwarta nga ibakal mo bugas, ibakal mo draple, or may mga kinanglanon ka, isugal mo anay, manabal nga sugal mo, gamble. Mambag ka nga itaya ko anay dya. Base ko na maka straight A-case ko di, or base magdaog ko di, yadi pa dya. So manang ginatawag nila nga beggar mentality bala, kag gambling mentality. Ang Pilipino mahilig magsugal, tikaron kon maperde, garot ang pamilya kay way na pagkaon sa balay or way na sanglas doon kay 5 Ray. Sige. Kontra report ka kay 5 Ralph, pero before na sa statement ni Police Colonel Ronaldo Palomo, kuwaunta na isa kay mayara kita random survey bala. Lapit ang eleksyon sa aton sila nga magkakipay ang pamangkot aton subong kung subong ang eleksyon kang nagapadalagan sa pagkakongresista sa siyudad sa Iloilo si Raisa Treñas kag si incumbent Congresswoman Jamjam Baronda. Sino ang inyong pilion kag butohon? Para sa kampiyon nga report ka K5 Ralph Dili Mosqueda, standby. K5 News FM live report. K5 Ray K5 Ted darito di sa may sagwa sang Ledesco Village sa pamangkot sa pila ka mga tricycle drivers naton naanungod diri sa ilang mga sentimento kun bala kun eleksyon subong sino ila pilion Raisa Treñas o kon Congresswoman Jamjam Baronda palapitan ta damo sila di subong mga tricycle drivers kag matunog kita diri subong ka K5 Ray K5 Ario na prepare na may scoring kita dio, may scoreboard kita di. Mangkot dio. Ang kamera mo din si Papang Rams. Dire dia. Good morning, light to sa K5 News FM. Ano nga ngalan ta? Bibot Kulukar kung Kalukar. Bebot Kolokar. Pon eleksyon subong kapapili sa pagka-congresswoman Jamjam Baronda kag Raisa Treñas, sino ka? Enjoy yung balo. Hindi ko alam video. Undecided. Undecided one. Ari di ma. Ang bala na isuko subong ang eleksyon pero talayo pa ba ng eleksyon? Kung subong lang black, kung subong lang. Matunog sa ilang terminal diyo. Araga feedback kita da. Kung eleksyon subong, sino yung botohon? Jamjam Baronda o Raisa Treñas? Raisa lang ko Raisa. Nga 1 point. Nga Raisa. Raisa Treñas. Okay man sila. Okay man. Sige. Raisa 1 point. Yung aran to, yung aran na to ani? Maranda? Hindi ko lang. Sige, may kaswa. No name. Okay, wala problema. Ano na natin? Survey lang natin. Random. Sa plakadlaw ya, kung mag-eleksyon at eleksyon, may desisyon man silang ilamo. Pwede man ma-change. Kondo karon ang eleksyon, sino imo botohon? Baronda or Treñas? Ikaw. Baronda. Patas 1 point. Nga si Jamjam. Sniper. Jamjam. Ito kilala na sa congresswoman na sa mo. Incumbent.
Sige. Siya pala layo pag ito sa punta, be. Sige. Feedback ako, feedback. Baka mo lanog tada mo. Oo. Kung eleksyon subong, Raisa Triñas, kung jam-jam ang imong butoon, Baronda kami. Baronda, Wow. 2 points. Amo na ginahambal naton. Si Baronda! Abansi sa Baronda. Bebe. Bebe sa piyak. Bebe. Piyak di damo pa di mga amigo ng mga tricycle drivers. Random lang ni random, ha? Random lang. Dari sa piyak ko. Bebe. Bebe. Daw si Kwan Kabla, si Tibon. Bebe. Tibon, ha? Tibon, ha? Bebe. Si Kalena. Oo. Matambok ko diyan ayo. Oo. Ari sila diyo sa piyak sa mga amigo tang mga tricycle drivers man nga nagabiyahe diri ari. Yawan mo si Sir Palek lakas ni mo ba? Si Rams Pander. Morning live sa K5 News FM. Kung eleksyon subong, sino yung botohon? Jam Baronda o con Raisa Triñas? Mo din na white kabalo set ang Ano lang ni mo, pwede man niya mag-change mo mind sa the election, ha? Kung subong lang Kung subong lang. Subong lang kung di nang Mayo sila dito tabutoon eh. Ate subong, sino? Mayo Manggatag? Wala pa. Duwa ka undecided, ha? Okay. Mangkot lang. Mangkot lang, ha? Kung eleksyon subong, Congresswoman, Jam Baronda o Raisa Triñas? Depende man sa undecided. Undecided. Okay. Undecided man. Tatlo. Kita naman filing o basi kung hindi Jam Baronda karon na makontra Ted Francia pa. Ate, okay Baby, ako bala papapakunta kay Sir, be. Sir, may nga live kita sa K5 News FM. Batian niya. Wait lang. Monitor, sir. May nga sir, pangalan te kane? Hil Salvador. Sir Hil, si K5 Ray umalay ni K5 Delaware Francia sa K5 News FM Radio Bandera sa nguna subong K5 News FM na. Kung subong malang ni ha, why man niya gamater ang inyo subong nga desisyon kati layo pa man ang eleksyon, pero kung subong lang ang eleksyon, no? Sino sa pamatyagan mo ang ara sa malapit sa tagipusoon mo lang danay, kiti posible man na maglain ang imo nga desire sa heart mo sa on the day of the election mo. Kung sino lang niya subong sa imo ang kung eleksyon subong sa pagka-kongresista sino subong ang malapit sa imo kag pwede mo nga butohon, Baronda o kon si Raisa Triñas? Baronda. 3 points. Salamat kada Sir Hill, ha? Nga si Jam Sir Hill. Amo na no. Ano sir? Amo na to na nga no di. Oo. Na congressman, no? Oo. 3 points, ha? 3 points sa Baronda. Okay. Sige. Next. Thank you, Sir Hill. Next pa. Palang tawto kung layo ang agwat bala. Sana mamangkot mo. Kung eleksyonon subong lang niya. Dugay man eleksyon next year pa man to. 500 o ni sa kalibo. Kung ikaw mabibigyan. Sa 500 sa kung sa kalibo. Bisa kakakwa na. Kung eleksyonon subong, mamapapili Jam Baronda kag Raisa Triñas. Sino yung mabuto? Si 500. Subong lang yan, hindi mo layo. Pwede pa man mag-change yung mga ano. Hindi pa ko naka-decide. Hindi ka pa ka-decide. Hindi pa ka-decide anong... Hindi, pero ari pa mangkot. Sino yung boto ya last year? Sino yung boto mo last year? Last election. Jam. Di ba Jam ka magyapon? Depende na ni. Depende sa may mga... Ang mga undecided to for sure, Jam na sila sa nguna. Thank you. For sure. Subong nag-undecided, kitigin announce ni Mayor Triñas, bata, yung padlagan mo. Hari ko ng mga Koreanan, makutong ko din. Sige, paano niya guro, butante na sila yaw. Butante na siya kakwan. Seoul, South Korea. Sige, next. Alam tawon ta ko sinababaman, sila, gini ka mo kung 1-3 ni do, medyo di man gina mo ni ka-challenging na. Gani. Next. Ari mga kabligya, buko diyo. Oo. Amigo, tani. Grupo. Pakling na ang buko, Jagron. Hindi siya ko nanay mag-comment, No comments, sanay. No comments. Dito bla sa mga ipunta, to bla sa mga baligaan, to sa mga siopaw. Na, gapamati na sila da perme mo. Damo na din sila. Ang gwardiyabe sa subdivision, na, para may lanain, may lanain nga From all walks of life, may sabalay. May driver, may sabalay, may tiyangge. Na, pansin din na kinanay ang aton nga purpose. Para, kilala. Na. Ready. Iba na bi pagkabalo na Triñas Baronda ang ginapamangkot. Basta screenshot ba tsura nila, ha? Hindi.
Budlayan. May imo nga daan ng politika. Massive lang screenshot sura nila how? Oo. Ang ibang gambang nga undecided. Ready. Hiling, mamangkot na. Random check lang. Eleksyon nun, subong nga, next year pa ang eleksyon mo. Pwede man ambalik siya, pwede man maglain mo nga desire sa on the day of election. Jam Baronda o Conray sa Triñas? Si Triñas Triñas ka? Si Jam yung Triñas na nalagalin. Oo. Triñas na. Triñas. Okay. Ang rason niya, si Jam... Diyan na mahalin ti mo siya ron anong rason man ni Jam daw mahalin siya. Ay makontra siya? Oo, makontra siya. Ti bagay ka. Diyan ka lang nagalin. Ti pabor ka nga. Wait, ti tanim isa pa man ka term si Jam. Tapuson niya lang abi. Term si Jam. To prove her worth. Ano? Okay, isa pa. May isa pa tanig ka term galing kay ti ginayo siya. Sa ako lang yung linya siya po. Hindi ko magdalagan, sabi. Mag-desisyon sa maglagan, yung ginambala ni Mayor Jerry, hindi ka maglagan, kaya bata ko maglagan. Pero kung mag-desisyon sa maglagan, butuan mo siya? Hindi ito. Triñas na siya. Triñas sila. Sige. Ang iyang punto kay Five Ralph na si Jam. Halin kay Triñas. Si Triñas ang nagpatindog siya. So, kung mabunggo ang Triñas sa iya, bata, Triñas gapon siya. Kay kung YB siyang mabunggo kay Jam, kagang suporta ni Mayor Triñas ara kay Jam, si Baronday la suportahan. Damo na ang concept, okay? Sir, good morning. Random ka lang survey sa K5 News FM Iloilo 88.7. Kung eleksyon nun subong kapapili, Jam Baronda kagray sa Triñas sa pagka-congresswoman, sino yung mabotohon? Random survey lang. Do priya sa akong pesa sila po ay po kabalo ka nila na. May ka pa ka-decide. Pero last election sino yung pili boto ya? Election sino yung pili mo? Jam sa daog mo. Sige. Mayo. Undecided kay 5 race ma'am. May busilingon may epekto gid gali ang pronouncement ni Mayor Triñas sa kay 5 tele no? Nabasa niya nga daan na para nga ang basa niya ng pamulitika sa Oo, kay ti lang tawabla na ang mga Jam sa una ga undecided subong. Gakunol. Oo. Okay? Ari si ma'am kung ikaw ma'am, papilion, Jam or Triñas sa pagka-congresswoman? Jam. Ano naman sa mga bata-bata. Bata-bata. Jam. Bata si Reza kay kong Jam? Ang namin ko pala nga bata, pati si Jam, tapos damo pa siya isang may napapatundaan na rin kahit sa paano. Okay. Baronda, 4-2. Ano nga rin? Sa Jane? Oo. Mayan, okay. Si Mami An. Thank you, Mami An, ha? Kameraman ko po tanong si Priyo. Nagatulala sa kay Mami An, ano? Jam mo. Wala ya. Tagulon ka na imo ya kagat pa kada karon. May rabies wala day. Sir. Kung ikaw sir eleksyonon subong sa pagka-congresswoman, Raisa Triñas kung Jam Baronda. Kung subong lang Raisa Triñas? Kontra Jam. Si do way ko may pilihan way ko masalam kilala. Pero si Doging boto yan last time. Sir, hindi ka nagboto, Dire City? Dire man yan. Sino yung boto mo? Ang nagdaog? Si Baronda. Baronda siya. Pero subong undecided si tatay. Gani. Undecided si subong. Undecided pa siya kakipay. Last na lang ba, gwardiya na lang to sa may guardhouse. Para may lain-lain, may tricycle driver, may manog baligya. May kungkong bata? Ari nga kungkong Dire ka boto City? Hindi, why ka boto sa City di? Oo. Pamutabi ba siya pututa na kabuto? Boto? Sarwas. Ate, kung rowas, kuwan eh. Mga amigo, gwardiya di. Try na lang. Ari dia sa gwardiya. Paano yun? Kabinit kayo ba si Salakay kanya na? Igi Farm? Sir, morning. Di ka makabuto, City? Sa ka din sa Uma? Sa Limirek. Sa Limirek. Fifth District. Kabuto sa City? San Dionisio siya? Bye. Ate, Manilin na Barona? Manilin na Barona. Barona sa barangay Dugman. Dugman, San Joaquin? Hindi, San Dionisio. San Dionisio, kli. Adula. Sila ko magpututan, tira yung malay eh. Ha? Nano kami mo yun? May Ramilo Pali, kakiri yung malay mo.
May Jason Talaron pa. May Jason Talaron kag May Enrico Sorita Jr. may kwan pa, may Wing Sinyeres pa. Campaign manager na sila. Sige, so makita natin dire tama na Porto. 50% lead by Congresswoman Julian Jamjam Baronda. Ang pamangkutan mo, apat ka undecided. So ang total ka mga respondents naton sa buong aga is pulo. Tama? Pulo. Sa pulo ka respondent, 4 ang undecided, pero ang record nila ni, jam-jam sila sa una. Nag-undecided sila. Then, ang apat, jam-jam gid. Then, ang duwa, Trenyas. K5 Ralph. So, ang guwa niya 40% sa gin-survey ta, jam-jam. 20% ang kay Raisa, kag 40% ang undecided. Correct. Oo. Oh, grabe, dumayo. So, Butchilingon, may ano gid man na may effect gid man ang pag-endorso ni Mayor Jerry Trenyas kay Raisa, no? Mostly K5 K5 Ted. Ang mostly naghahambal nga may hinimuan si Kong Jamjam. Nangambal nila gid. Mga nagjamjam Oh. So amo na ang ato siningagin na patigayon nga random survey diri. Obrahan ta ni post sa K5 Weng sa newsroom naton. Ang gamiton nga picture ring picture nga ginapakita din ni K5 Polo kay do kanami niyo. Mambalon, sino ang gwapa sa ila? Sinong gwapa no? Foro de los Pueblos. Ato niya random survey man naton kiti syempre na natural layo pang eleksyon o kita makahambal, hindi kita makasiling nga si Congresswoman Julian Jamjam Baronda hugot nang iya sini nga pagbaton nga hindi na siya magpadalagan or magpapili bilang Congresswoman. Pero kung nakita ni Congresswoman Jamjam Julian Baronda ang random survey ta, di ko kapanumdom sa, uy, may nagkapalangga pagli sakon. Medyo may nagka-consider pagli sakon, ano man? Ano testingan ko? Actually, siging kamang ni Kong Jam Sarea. Kag ni daddy niya, Dr. Horminico Baronda, kag ni Love. Siging kamang nila, siging libot nila. Isang gabi, siging libot nila sa kabaranggayan. And gahimuloso man na sila sang reaction sang tao sa pronouncement ni Mayor Trenyas nga madalagan as Congresswoman si Raisa Trenyas Chu, ang anak sa alkalde. Sige, K5 Ralph, sa'yo mo na lang ni Dugang Kablita. Go ahead. So, unahon ko to kay 5 Ted ang ipa-check yan kay nasa DNR to nga disgrasya kagabi. Oo. So far, ang ginbungguan to nga motor is conscious siya kay 5 Ted. Conscious man, very good. Unang reported dyan doon na tamaan dito siya. Ang nakabunggo ato kaina kagabi, ang salakyan sang DNR nga ginadala ni Robert Kawati. Ang nagamotor si Joshua Robert Kawati. Yes. Amo na siyang driver sang DNR? Yes. Ang nabungguan niya si Joshua Rose Baliko at taga Rizal Palapala City. Joshua Rose Baliko. Balikho? Oo, Baliko. Joshua Rose Balikho? Oo. Nang ma-left turn sa kuntani, garing wala guro posible katalopangod ang gaulag ang imong nga pagaganap. Nagliko siya ng left turn, sundanay sila posible wala man katalopangod ang driver, medyo madulo makagdasid-dasig yadlagan. Amo to nga nabungguan niya kay 5 Ted. Pero so far okay gito sunod. Sa dinin na tabok kay 5 K5 Ralph kay ka layo-layo sang tabugan niya santo sa Butong oton to Barangay Butong oto na. Sa may Las Conchas na no. Kay ang balsang mga nakakita nga mga tagpalamati ginaton, sundanay sila halin sa miagaw mo. Puwerte kadasig sang pagmaneho sang driver sang DNR. So ginakol tang atensyon sang DNR Regional Director, mo opisyal nila, nga balon ang ilang mga driver nga maginainay. Kaya tamang gidya kadasig, ambal sang kilala, tamal niya 80 dalagan ko. Ang iyad niya, sobra mo niya mga 120. Gabi pa. Correct yun. Kagdala ka sang salakyan sang gobyerno, dapat talungan mo na. Anong ngalan to sang driver liwat? Ang ngalan sang driver amo si Robert Kawati. Robert Kawati. Taga din siya? Ay panambal sa to ni Police Colonel Abner Ordan. Oo. Ang driver mo to si Robert Kawati. Mm-hmm. Sa probinsya sang Iloilo, siling ni Colonel Palomo, amo sa mga nag-attempt kung tani nga masulod, mabukis. Mm-hmm. So wala siya kapasugot kay 5 Ted, kay 5 Ray. Really? At the same time, ang iban ko no kung gambling abi nga ginamando sa iya sa ato sining regional director damo forms ng gambling
tumbo, ano pa di, pauwak, Dinding. pabulang sa manok pagid. Pusoy, gambling man, taxi, gambling. Pero may isa makagambling mo ni ang bukis K5 K5 Ray. Minit kinaya kay dako na yamo. Ko niya sa bukis mo nang damo kuno nagakadto kay Colonel Palomo suno sa iya pero hindi siya mapasugot amo na siling niya nga may mga naga-kontra kuno sa iya ka K5 K5 Ray. Ari ang pagpahayag niya kag willing man siya kuno kun sa simana nga nigul may siya accomplishment okay man siya way willing man siya kag sila niya way man ang ato sila regional director nagapagapati sa mga istorya sila niya into data man na siya sila niya nagnubo kay tungod stricto sila subong sa probinsya sa nga Iloilo. Colonel Ronaldo Palomo sa ato sining interview. Nag-order si RD sa imo wangki japangki angot sa illegal gambling kag illegal quarry. So naon ta sa illegal gambling sir? Nagnubo anong reason nga nagnubo kita diri sa Ipo sir sa mga dakop naton? Sa ating illegal gambling operations is not focusing on mga deliberation nga illegal gambling sa probinsya sa Iloilo, kundi focus kita sa mga bookies no na nag-operate. That is why nagnubo na ang previous. Makita ninyo ang ating illegal number games na bookies na nagnubo na is because isa ka butang we do not tolerate and anyone na mag-operate sa province ng Iloilo. And we did not give any clearance sa ilatanan. And that is why in any case na may nagagustong magpataya we really operations kag nagkakandak na sa operations kapag arrest ang mga personalidad na no hindi pareho sa una that illegal gambling maybe no was being gasulod gina-allow at ini wala na business and we never tolerate or naghatagid sa permiso sa tanan ng mga nagustong ang bukay sa probinsya sa Iloilo. So kung ikaw pa lantawon sir sa sining statement sa ato sining regional director, anong pagbato nimo sining sir? Ang ako niya pagtanaw lang gid is because nga he reacted to statement na ginabuhi sa isa ka nagpamangkot na ang pamangkot na basis wala man siya ginabasihan ano kaya dapat mga ano niya makita niya ma-shoot niya sa ating regional director nga may ara gid man nga illegal gambling in the province of Iloilo, especially bookies. No, but record shows wala siya may ginapakita. Just he made mention na manubo ko no nga daw we tolerate illegal gambling in the province of Iloilo. But in fact, we are not only the operating unit in the province of Iloilo. No? May ara kitang ARSO, may ara kitang CIDG, may ara kitang ARTO. Could the conduct operation in any case we allow illegal gambling in the province of Iloilo. That shows na makita nimo we have many numbers. I-compared mo sa ginambal ko before, no? Ang mga unit that could operate. He is just reacting sa pamangkot na to, which is no, he is disposing sa iyang function as the regional director. He is duty bound nga mag-amusar to and give directive, no? Kasi wala man gani basihan, nagpamangkot ato, kasi he will give a directive. Nakita mo, wala siya ginmention ng iyang ginambal is we ask the provincial director, no? And then we require him. If not, wala pa gini, we let him require him to explain. So, ang balot, he give us, no? Ang exhaustion sang administrative remedy, makita mo sa ating regional director. Kaya muna siyang proseso. No? We require him, we let him explain kung wala pa din. Ito sa tuwalong hambal siya nga, dapat district may arag mo. Because if there is, kung may ara man, Kakipay, Ralph. Kakipay ba, Ray? Klaro mo itong hambal ni Sir Palomo, ni Police Colonel Ronaldo Palomo, nga the directives coming from the regional director tumano niya and if may ara yung mga gasolsol or nga wala siya nga achievements then let the other agency do their job to investigate kung may ara gid ban sa mga bookies dira kag kung may ara gid ban sang alleged no nga malice between the provincial director and those operator sa mga bookies kakipay ba Ralph Mosqueda kay kung wala gid man niya sang bookies
technically, anong i-operate mo da kay kung wala giban siyang may bukis sa probinsya sa nga Iloilo. Pero kung may bukis, ang pamangkot da, nga wala siyang record or any record nga na may gindako pa nga ton siya nga Police Provincial Office. Kakipay ba, Ralph? Kung nantawan gani sa 100 days ni Colonel Palomo kay 5 Ray kay 5 Ted, amo mga nagladakpan sa gambling. Amo nagladakpan sa bukis. Do subong lang man nga binulan ang naghina do anom to kabilog mo Feb to March 15. So daw dira anom kabilog ilang nga nadakpan. Because siling niya nga ti sa 1 year niya nga pagbungko na matamat nila limpyo. Ang ibang to nga nagligal. Garing kay subong, medyo mainit-init ni kay wala pa sang may nag-apply sa permit diri. Kay tiyang 7 aces nakuntat na to siya mo. Garing subong, ti siyempre kaya payapa man ng iban. Kung sa bukis lang sa probinsya, tama kadamo nagabangka garing amo lang na napang neutralize na to nagliga to motong sa pati to nga medyo dako-dako to siya nakuha sa ato sila nga PPO. Ang sa may din pa to nagliga da sa iban nga banwa da sa fort banti na pre. Subong man sa iban pagito sa may 3rd kag 5th district kay 5 Ray kay 5 Ted. Tisa din na matamat na to sila neutralize. Pero subong mo na sila niya ay ara nga nagatuyo nga magsulod tani bukis nga nagaayo sa iya. Wala man na nila nga illegal na hindi kina pwede. So dire kita sa kuana sa legal. Una to naton nga maglegal ang pagpataya para nga ti makabalik sa gobyerno. May pusto man nato sa gobyerno kayang bukis ni tumaya ka ni balda kadi kon ka. Iya lagi ang ginansya niya sa bangka lang. Kaya ito illegal niya mo, wala niya balik sa gobyerno. Correct. Sa aton sila nga mga K5, May no? paluon ta karon kay Police Major Orlando Aranyo kung after nga nagamando ini nga to sining regional director, may mga nadakpan bala kita sa bukis sa probinsya sa Iloilo. Sila man bukis ang natutukan sa aton sining provincial director Nagluwas pa dira ang criminality, ang mga illegal drugs illegal drugs pa. Tiway ganin naman do ni RD Jack Wangke ang illegal drugs. Ang illegal fishing, why niya man dina-comment naman ang illegal drugs kati ang campaign against illegal drugs ang province of Iloilo, okay man, kampiyon man. Grabe. Dire siya ka-focus sa illegal gambling, Kaki Ralph. Sige, wait lang oras siya Kaki Ralph, para yun na lang ang ibang mga detalye sini karon sa 11 Mbps. Yes, K5 Tedja, K5 Ray. Confirm, lang i-salot ko na lang. Confirm ginaman to nga may napatay to nga bata sa sunog sa barangay Badya nga Nilaw. Confirm bata sang ati bata sang ati. Bata sang ati kay isa ka ati community na sira K5 Ted, K5 Ray. Oo. So ang pamilya is Pamilya Martinez. Jessa Martinez ang Iloy. 5 kabilog ang bata niya, ang 4. Christine. Christine ang nanay. Christine. So 5 kabilang bata niya, ang 4 nagagawa pagkasunog sa balay. Pero ang 5 katuig nga bata way makagawa, no? Gimbutong niya galing sa log nila kawayan nagusmod pe. Kisunog na mo. Doon. Itong bata to tibo dito sa balay nila natapukan pero papunta ni karon sa 11 Mbps. Sige. Sa kay K5 dyan sa Pio. Po kay K5 Ramos Palik nga permigi sa kuno naga-extend food supplement. Tapos sila niya ginaparisan niya sa may TC ang alkaline base nga vitamin C baskog yes the resistensya. Kag siyempre nagabaskog kag kung magbaskog medyo kapoy magkusa sa K5 Rams mo na nga nagagamit siya sang extend food supplement na makapamatuod siya ng epektibo sang extend at gamit ka mo Bakla niya sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Ako naman sa K5 Ralph Dili Mosqueda para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Alas 9 at sa mga K5 sa aton sa pangalaga 20 oras kag tiyempo. Salamat gid sa mga kultura naton nga gupod gid sa aton sa Barwa nga paghatag sa mga balita, impormasyon kag tupiko diri sa Foro de los Pueblos program sang K5 News FM Iloilo ang kampiyon nga istasyon. Sa pangalan nagdamang sa mga bugos ka puwersa sa K5 News FM Philippines sa Pasig City with K5 Bonsapio, K5 Nadalin Sautong, sa studio K5 Paul Diada. Ako naman si K5 Reyes Peha Umalay. Salamat kay Sir Roy Dutilos and Ma'am Jennifer Dutilos sa First Restaurant sa Altatxera, kag kay Ma'am Christy Rivera, kay Ma'am Angela Nicole Balgos sa UI. Ini si K5 Ted Aujero Francia. The Lord bless you and keep you. Sa Jiboy nilagaan dira sa may Tabuk Tagbak Terminal, salamat gid. Sa aton sining mga K5, salamat gid. Kita buwas same time same station para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Championing the